Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinsons Haro. DTX 500, ang health mo protektado. DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix na detoxify, na muling magpaniwang kay tutong at kay inday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix, nakakape ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, I'm ang K5 Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampyon na radyo,
K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Ang oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, oras dulong sang healthy nga kape, Pre-Bio Coffee, DTX Premium Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa, las 4:33 sa kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang inyong tagapagkising tuwing umaga, ito ang Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Ang kalipunan ng mga balitang lokal, balita sa loob at labas ng bansa. Balitang K5 sa umaga! Magmamatsyag sa mga kaganapan tuwing umaga, kasabay ang paghahatid ng mga presyo ng bilihin sa Bantay Merkado Update. Balitang K5 sa umaga! Balitang K5 sa umaga! Mga anak, bangon na kamo kay adlawon na. Malate na kamo sa klase. Mga anak, bugtaw na. Wala ka mo kabate! Kagina po ka nagambal nga magbangon na kay adlawon na! Halos adlaw-adlaw mo na lang tani perme! Malate ka rin ka mo karon! Bangon na! Wala problema. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Saboroso. Good morning, Pilipinas! Maayong aga! Welcome sa Balitang K5 sa umaga! Biyernes, Enero 10, 2025. Makanayang panahon sa syudad sang Iloilo, wala sang ulan. 25 degrees Celsius ang temperatura sa sininga oras. Kumusta ikaw, Sir Sherwin Marco? Kay Ma'am Rica Domingo Kisto? Kaya Kapitan Jenjen Kisto sa Barangay Nonoy City Proper. Kaya Tita Ambing Baes Kabasak, Salvacion Baes Kabasak. Sa Valeria City Proper, Ma'am Precious Jocares. Kay Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bimboy Ilumba. Sa Pavia Iloilo, Ma'am Precious Jocares. Kay Cap Arman Cabarles, Sir Tonton Palmes. Sa Barangay Mapili San Enrique Iloilo, Sir Rainier Sonsa. Sir Glenn Celestre, Ma'am Liora Abong. Kay Sakuragi Suhuko. Kay Sir Ray Gitse sa Bahamas, Ma'am Josephine Gitse sa London, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot Soloso sa Dueñas,
kay Ma'am Mimi Catalunya Iriman sa Taft Tapas Capiz, Pastor Bobby Iriman, Pastor R.D. Celeste sa Tiniklan Badjangan sa Good Hope Baptist Church. Wherever you are, blessed Friday morning to all. TGIF, thanks God it's Friday. Ma'am Rose Libuna Lusanyes. Ma'am Rose Libuna Lusanyes, ma'am, how's life treating you right now? Kay Mami Asun Pineda, kay Ma'am Ging Gabunas, kay Ma'am Ging Gabunas and Sir Bert Gabunas sa Barangay San Antonio, San Enrique, Iloilo. Kay Ma'am Annalyn Panes Aglavante, ang rice magnate sa Banwasang San Enrique. Las 4:38 sa Kaagahon, kay Sir Ruben Gantalao, Boss Boyong, kay Ma'am Annabel Gantalao sa Ruben and Annabel Dried Fish Store sa Super, kay Milbert Arca, kay Jobert Velasco o Jerome Velasco sa tanan nga nagapamati dira subong sa Super. Paracetamol time na. Blessed morning kay Professor Louie Lagandaon Saldivar, diyan subong sa Naiya, bound for Iloilo. Pak, God bless sa biyahe mo ha. Upod sa imo mga ladies, mga bata ni Pak Louie Saldivar. And advance congratulations kay Sir Jules and Ma'am Karen Sumpio Bacalian. Ma'am Karen Sumpio Bacalian sang Poblacion B, Aujero Street, Dueñas, Iloilo. Sa iyang kasal buwas nga daw sa Roman. Si Ma'am Karen from London. Kaga si Sir Jules, isa ka negosyante diri sa distrito sa Haro. Si Ma'am Karen diyan nag-star sa balay ni Pak Louie sa Poblacion B, Dueñas, Iloilo. Pak, God bless! Kay ginsino kaning ngaran ka bata mo, Pak? Si Samantha, no? Si Sam? Sino kaning isa ka pa kay bugnohon ta? Good morning kay Ma'am Annalise Alvadico Silorio. Watching here in Calduhan, Sevilla and Sizzling Restaurant. Ma'am Annalise, mahigop na kita sang mainit ka sabaw. Amin pare sa pandesal, Ma'am Annalise, kagpadalundunan mo sang DTX Coffee Mix. Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz, kay Sir Eden Silorio, kay Sir Earl John Pandagani, Sir Earl John Pandagani, sa Hordan Public Market, sa Hordan Guimaras, sa New Site, nangamuyo na kay Ma'am Niknik Salutin sa pwesto sa Imbang Grande, Pasay City. Mga vendor dayan, kumusta ka mo? Pangamuyo na, panawag na kay Jesus. Si Jesus lang ang makaluwas. And good morning kay Ma'am Raquel Puda Gubatanga. Birthday greetings kay Sir Ronald Puda Sr. Sir Ronald Puda Sr. Noy, happy birthday hambal ni Ma'am Raquel. Ma'am Juna Salutin, good morning. Las 4:41 sa Kaagahon. You will succeed in whatever you choose to do. A light will shine on the road ahead of you. Ano man ang ginaplano mo nga himuon, Ma'am Precious Jocares sa Pak Louie Saldivar, Ma'am Ningning Ilumba, Sir Bimboy Ilumba, Pastor Bobby Iriman, Ma'am Bingbing Pagtulunan, matuman ini, kag mangin masanag ang imo alagyan. Mangin masanag ang imo alagyan to Israel. You will succeed in whatever you choose to do. A light will shine on the road ahead of you. Job chapter 22 verse 28. Ilista kag i-claim ining pulong ni Jesus. That's a bright future ahead sa managatuo sa iya. Las 4:41 sa Kaagahon. Constipated ka, magtumar sang Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. May UTI, urinary tract infection, kag dysmenorrhea, Clinica Spore Biotics. Sir Dance Orbe. Sir Dance Orbe, kag mga gwardiya diri sa syudad sang Iloilo. Saludogid kita. God bless sa inyo ha. Panawagi ka mo kay Jesus for safety and for your protection. As for me, I will always have hope. I will praise God more and more. Magalaom ako permi sa Dios. Kag dugangan ko pagid ang pagdayaw sa iya. Psalm 71 verse 14. Blessed morning kay Sir Rene Lasaga. Sir Rene Lasaga sa Barangay Kalawinan, Dueñas, Iloilo. Pangapidon kamo dyan ha, DTX Coffee Mix. Amanda Marie Nielo. Ma'am Amanda Marie Nielo. Sir Walito Nalaunan. Kumarna D3 Bayo. Kay Sir Ramon Cabrera. Sa tito ni Sir Rene Lasaga,
sa Barangay Buena Vista, Dueñas, Iloilo, Sir Ramon Cabrera. God bless you, Sir Ramon. Las 4:43 sa kaagahon. Karon sa hapon may opening salvo. Kahapon may opening salvo sang kasadyahan sa Kabanuhanan. May siyam ka mga tribo ang nagpasundayag kahapon na patilaw sa ilang mga performance sa kasadyahan sa Kabanuhanan sa Enero 25. Isa sa mga highlights ang Dinagyang Festival 2025. Ang Banwa sa Hanilaw paagi sa Banaag Festival, Banwa sang Leon Kaing Festival, Tawili Festival sang San Rafael, Hirinugyaw Sugidadunay Festival sang Kalinog Iloilo, Dinoom Festival sang Kabatuan, ang Cry of Helicon sa New Lucena Iloilo, Tangyan Festival sang Igbaras Iloilo, Hawas Festival sang Dumangas, kag Tultugan Festival sa Maasin. Nga mo ini ang defending champion. So may opening salvo kahapon. Bisan nga nag-ulan-ulan pero sa uli naguntat man ang ulan na. Rain or shine, Ma'am Neni Ann Palma Ibron, Ma'am Lorna Alvarez. Di karon sa hapon, mayroon pagid sa opening salvo sa mga tribo nga magapasakop na sa highlights ang Dinagyang Ati-Ati Tribes Competition. Ano ini nga mga tribo? Tribo Pagidait sang Lapas National High School, Tribo Salugnon sang Haro National High School, Tribo Parianon, Tribo Ilonganon sang Halandoni Memorial National High School, Tribo Pag-asa kang Mandurriao, Tribo Hangaway, Tribo Molave, kag Tribo Panay sang Fort San Pedro National High School. Patilaw nga performance nila karon sa hapon na Pac Luis Saldivar, kay Ma'am Erlina Goles, Sir Noel Goles, kay Sir Noel Arnaiz, Ma'am Elsa Dimafilis Arnaiz sa Poblasyon D. Dueñas, Iloilo, Sir Ernesto Nunesco sa Barangay Kinagalingan Grande or Pequeño ini sa Kalinga Village, Pasay City, kay Ma'am Marilu Vargas Pedroso. Lesson morning, Ma'am Marilu Vargas Pedroso, Ma'am Mary Morales, Ma'am Mary Morales sa Kuwait, kay Ma'am Jenny Halyurina, Ma'am Jenny Halyurina sa Lebanon. Hilman akon anak sa iya hapo kag ubo. Pila edad niya, sir? Kaganong ngalan ni isang anak mo, Sir Dens Orbe? Kagiin ka mo subong, Sir John Bayuran. Sir John Bayuran. So ang mga tribong ini magapasakop karon. Karon sa hapon may closure naman sang mga dalanon sa syudad sang Iloilo. Traffic rerouting. Kung may mga transaksyon ka sa Iloilo Provincial Capital hingang gawa subong aga, samtang makasulod pang salakyan dito, amuman sa City Hall, kag sa mga bangko dra, mga government offices. Pero kung pwede ba lang mapaiway, ipaiway lang anay, ay magutok gid sa opening salvo sang mga tribo sa Dinagyang Festival. Bagang baka nga salvo, anong buot silingon sini? S-A-L-V-O. S-A-L-V-O. Trivia naton ini, Ma'am Precious Jocares. Para ba lang nga holistic ang aton programa, dre? Nakauyon ka man, Ma'am Precious, ka programa tadi. Kasi napiritan ka lang, Ma'am Precious, kay kilala na kita. Ma'am Smith David, Kap Arman Cabales. Kung hindi ka mo kauyon, pwede man ka mo yung mag-biya. Kaya man kami kapamilit ni Sir Andre. Ang makauyon man lang sa amon baligya di. Sa amon luto bala kada aga. Makauyon man ka mo basi kung mamba nga mamati kita, ay mahuya kita kay Ted. Why ang ngalan sa anak ko si Ethan Orbe. Bila edad niya, Sir Dens Orbe, Ma'am Mirna Come, Ma'am Ging Gabunas. Ang meaning sang salvo, una nga gahod. Una nga dako nga gahod, salvo. Or burst. B-U-R-S-T. B-U-R-S-T, burst. At least may nakuha man kamo nga mga pagtulunan. Sabi nyo si Ma'am Bengbeng, pagtulunan lang ang pagtulunan. May mga pagtulunan man kita ngayon na-inject dari sa programa ta. Maraming holistic bla, may sports, may entertainment man. Kumplitohon tayo ini para nga at least damo kamo sa mahangpan. By word of God, 2 years old ang anak ni Sir Dens Orbe. Las 4:47 sa kaagahon, ang Comelec Ganban magasugod na sa Enero 12 sa Domingo ng adlaw. Santo ini sa Comelec Resolution number 10999. 10999 Enero 12 hasta June 11, 2025. Ganban. Bisan pa nga may may license to possess firearms outside of residence ka pa, hindi pwede magdala sa armas. Madakpan ka, imprisonment sang 6 katuig.
6 ka tuig. Kag ginapaibalon sa tanan nga plain view doctrine ng ang pag-checkpoint ha. O silingon nga i-flag down kamo sa mga pulis nga may proper signage, masa nagalugar may patrol car, at least 7 tubtubalo ang mga personal naka-uniforme. Hindi sila pwedeng makaukay o kung makabaluskay sa inyo. Kung gabi, ma-flashlight ang sila mapasigal lang sang suga kung may arak ka mo sa armas. Siyempre kung may armas ka, kung hindi mo pang ipasayang-sayang, taguon mo sa idalom kaprungkuan mo. So, hindi kita mag-violate sa gun ban. Pero sa probinsya sang Iloilo, suno kay Police Regional Office 6 Director Brigadier General Jack Wangke, may 3 na ka mga kandidato ang nag-request para sa exemption sa gun ban. 3 ka mga kandidato. Pero mayara paninis ang pag-confirm kung bala matuod ginaman nga may real threat sa ila nga nagakinahanglan gid nga magdala sila sa armas bisan pa nga may gun ban. Las 4:49 sa kagahon, oras kinadulong sang may TC kag D3 Bayo. Malalo pang don kag dalayawon ining ginhimo sang tribo tinuom sang Cabatuan National Comprehensive High School kahapon. Duha man lang ka judging area sa judging area number 1 kag 2. Dira sa Freedom Grandstand ang judging area number 1 sa tubang sang dagat mula Pac Louis sa Livar. Sir John Michael Luchar. Sir John Michael Luchar, Ninita Del Prado. Kag sa Iloilo Provincial Capitol sa Old Building bla sa may Old Capitol. Nami ning ilaya nga patakaran kay gabit-bit sila ya sang garbage bag. Ngining itom bla nga bag bla Ma'am Ningning Ilumba, Ma'am Luz sa Priagula, Manong Iñaki Cueva, Tatay Ezra Swedi, Mami Cynthia Swedi, Ma'am Jean Panagiton. Tapos, kung ma-perform sila, of course, may managakataktak ng mga props nila bla Ma'am Anik Berte, SB member Bebot Baez sa Panay Capis. Inapulot nila. Kay suno kay Ma'am Rhea Antoinette Paderna, isa sa mga teachers sa Cabatuan National Comprehensive High School, kabisan sa ilang tinuong festival sa Cabatuan. Ginahimo nila ng ila basura, ila dala, hindi nga laghit, kag worthy of emulation, nagakabagay nga sundon. Maiba niya nga mga tribo, maiba niya mga tao, Ma'am Maricel Casiple, Ma'am Ninfa Tahala, kay Sir Sonny Ramos sa Oton. Nga tapos ila perform sa saot, laghit nilang ila basura. Napin pa ning mga empty bottled water, well discipline yang tribo tinoo, Ma'am Ningning. Worthy of emulation. As of kita sa Cabatuan National Comprehensive High School. May harap na sila sang sense of responsibility. Ang anda basura, may gibit-bit ka mga maestra kamistro kung imiyad. Pero ang iban to, do laghit ng laghit miyad pag ani ayam kagya miyaway pag mamamuhin sila, ginatabunan pa nila. Lorina Poras Patupatin sa MacArthur La Paz. Ma'am Lorina Poras Patupatin, good morning. Las 4:51 sa kaagahon. Mangin responsable kita sa paghaboy sang basura. Kuno ay ba gani basurahan, ibutang anay sa bulsa. Kaya panawagan taman sa syudad sang Iloilo, pareho bala sa Singapore, sa Hong Kong, sa Thailand, mga lugar bala sa ibang bahin sa kalibutan, bisan diin lang may basurahan. Yang rason sa iba't ibang matbasurahan, kung ibutang ko na lang sa misitira. Kung ibutang ko na lang sa kalsada, di magsulod na sa imbornal, magulan gani ko ni Ibara. Dinami iya Sir Charles Anthony Galisyang tribo tinuom, good job. Dalayawon ini sila. Ma'am Ramilin Bilbao Camariosa, kay Sir William Zapanta, Liam Will, kay Sir Jenny Ray Siman sang Barangay Sambag, Zaraga, Iloilo. Go brother sa Iloilo Supermart, kay Security Guard Acopio sang SN Security Agency. Kapamatigid sila. Ma'am Florenda sa Sabo, advance birthday greetings, boss. Ang disiplina dapat maghalin sa aton kaugalingon. Hindi lang kita maglagit nga lagit. Kay kabudlay ba lang nga maglagit kita nga lagit. Madala naton in esta nga malam kita. Hindi ka mo magsalig sa gamhanan nga mga tao kag sakay bisan sino kay hindi sila makaluwas sa inyo. Don't trust leaders, don't trust any human beings. Psalm 146 verse 3. Pagkabuhi ka nga maligon tungod kay may paglaom ka, protektaran ka sang Dios
kag magapahuway nga wala sing ginakahadlukan. You will be secure, for there is hope. You will look around and rest safely. Job chapter 11 verse 18. Kapamati si Husek and Ma'am Bel Burgos sa Bita Norte, Oton, Iloilo. Las 4:53 na sa kagahon. Mga pena, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Parang aga pa sang banwa ang imo senses. Nagagana na. Hindi ka mag-loading bala Ma'am Antonina Manaay, Sir Ricky Manaay kay Sir Digol Tribunal. Las 4:53 na sa kaagahon. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Ang mga Pangulong dinalan ginadulong sang D3 Bio, Clinica Spore Biotics kag Mighty C. Anomalya sa akap ayuda sang gobyerno ginbuyagyag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Makamay nga Jojo kag Junjun Binay ginabswelto sang Sandigan Bayan sa kaso nga grab. Pulo kay Longa Beauties magarampa para sa Miss Iloilo 2025 pageant. Las 4:54 sa kagahon, oras dulong sang DTX Premium Coffee. Let's go straight sa mga balita. Sobra 1 milyon ka pesos nga druga nakuha sa bypass operation sa Mandurriao. Aaron Rifuyo ang report kinadulong sang Mighty C. K5 News FM Hampion Report. Kay 5 Ted na kumpiskar ang balor 1,360,000 pesos sang suspected shabu sa drug bypass operation sa Zone 2, Barangay Bacau, Mandurriao, alas 3:36 ng hapon, Enero 9. Ang mga arestado ang kilala kay Rian Quezar de Loviar, 44 anyos, kag Donabel Famindalan, 53 anyos, lon sa residente sang nasambit nga barangay. Sudo kay Police Captain Ryan Christ Idot ang Chief sang City Drug Enforcement Unit. Nga nabaklan sila sang isa ka plastic sa ginapatian shabu, gamit ang 16,000 pesos ka bypass money. Na-recover sa iladugang ang pitapagit ka hit sealed kag duha ka natain sang plastic sachet sang suspected shabu, kag tanan nagabog-at sang 200 grams. Pahayag pa ni Captain Inot, duwa na sila kasimana nga ginamonitor sang pulis, kag bilog nga Iloilo City ang ilang operasyon, kag harin sa Manila ang ilang supply. Sa karon nga kay 5 Ted, preso na sila sa may Mandurriao Police Station, kag nagatala na kapasakan sang kaso sa paglapas sang Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kagini nga balita, ginadulong sa inyo sang kaluan sang Extend Food Supplement for Men. Konpigado na balang imo nga kargada, wala ka puwersa, wala ka energy nga mag-parts, mag-rumbang sang bangira ni Mrs. Imni para sang Extend, agod nga masatisfy si Mrs. sa imo nga performance. Magluwas sina, nagapanami pagkinsa sa aton nga blood circulation, agod nga malikawan ang mga baratian sa aton nga korason. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Las 4:56 sa kagahon, oras dulong sang D3 Bio, nagalingin ang ulo mo, tumar D3 Bio, kag DTX 500. Si Ma'am Ging Gabunas, ara subong sa Iloilo Mission Hospital sa Haro, nagapamati ang mga gwardiya sang Mission Hospital. Ay la head guard nga si Sir Sanchez, friend naton na Ma'am Ging. Anong aran ka imogangan, Ma'am Ging, kay pangamuyuan ta. Hold on, lipot lang pagbalitang aton early morning devotionals. Kag maistorya kita sa mga proverb o kon mga hulubaton. Anong bot silingon sang proverb, Ma'am Norma Dana Baldoque, Ma'am Novian Bahade, Ma'am Ana Maria Bilaong, Sir Larry Praso, Sir Jay Baros, Sir Carlos Caelio, mga gwardiya dira sa Mission Hospital, sang proverb nga, the best time to plant a tree was 20 years ago. The second best time is now. Anong po silingon sila? Ang importance nga maghulag ka na subong. Hindi ka na maglinayod. Taking action without delay. Hindi ka na mga baga, karon lang. Ano pagig nga proverb? Even monkeys fall from trees. Even monkeys fall from trees. Bisan ang amo nagkakadagdag sa puno sang kahoy, Sir Andre. Anong bot silingon sila? Gina-acknowledge mo, ginakilala mo, kag ginako mo nga tanan na kahimo sang sala. Sino ang may sala? Sa bala? Sa balang may sala? Ako balang may sala? Wala ako sing sala.
ang nahimo ko isa lamang kapag timalos sa pagluib mo sa akon. Sino ang may sala? Kagulood to anti sa igma. Lain siya sa iban. Lain siya sa iban. Pag alas 3 sa hapon, ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Silang nila, buang ako. Buang din man. Pag mga alas 4, kintulok niya ako. Oh, sa pamatsyag ko, kin-heart attack ako. Oh, Andre, 14344. The boy who's in your diary. Put a smile on your face. Kaya ang nagkakusamod, raw-ay. Wala sang raw-ay nga nagapamati sa K5. Thank you, Ma'am Ningning, for that consolation. To God be the glory. Siling nila, buang ako, buang idman. Sila galiya, hindi ako. Las 4:58, at least nakayuhom ka mo. Put a smile on your face. Hold on, pagbalita ng aton early morning devotionals, magabalik ang Balitang K5 sa umaga. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Relipiado ako ni Government Uy, before ko na Mexico almost a decade ago. Lagi na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkabira sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayo sa laban. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si T5 Manilin Tabarapan.
o kung mas kilala bilang Maminay Mali. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miguel sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sa pila ka tuig. Kabudlay, kalipay, at mga hamilig na handurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman kanina. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras 5:04 sa kagahon, oras dulong sang DTX 500. Likawi ang cancer, stroke, diabetes kag aneurysm, magtumar adlaw-adlaw sang DTX 500. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa umaga. Blessed morning kay Ma'am Nadeline Sautong sa Tambunak San Enrique, Ma'am Ging, kay Ma'am Ging Gabunas sa Mission Hospital, kay Ma'am Merlita Gabunas. Mapre kita burubay Ma'am Merlita ha. Anong ginabatsag niya Ma'am Ging ni mami mo? Pastor Bobby Riman, good morning Ted. Thanks God it's Friday. To God be the glory. Kay Ma'am Zia Kimba Anotado. Ma'am Zia Kimba Anotado sa Saudi Arabia, Ma'am Josephine Florendo Diaz. It's time to pray. When I am afraid, I put my trust in you. May matinion nga ginahadlokan kita, may mga unexplained fear. Kung hadlok ako, magasalig ako sa imo, O Diyos. Psalm 56 verse 3. Psalm 94 verse 19. Whenever I am anxious and worried, you comfort me and make me glad. Sang nagakabalaka ako, ginpabakod ako sang Dios kag nalipay ako. Sang nagakabalaka ako, ginpabakod ako sang Dios kag nalipay ako. Psalm 94 verse 19. Mambakati nga ang kadadlaw mga muyo gikitahaw. May mga nagapamangkot na niyang ligat yan daw nga muyo kamanted. Mga muyo pagkikita. Di pa rin malan ni Zablas ang pagkaon. Kung hindi ka magkaon, hindi ka mag-inom tubig, timano ka, hindi patay. Disay mistro, nagagipo sa ibong espiritu. Bakod lawas mo, may abs ka pa, may muscle. Pero spiritually, zero ka. Duro ka kwarta, poderoso ka, kilala ka sa imo lugar, sa bilog ka kalibutan. Pero may emptiness ay matagipusoon. Damo ka kwarta, seafarer ka, general ka, asawa ka sang seafarer, negosante ka nga dako-dako, pero may emptiness. This is for you. Today is the day of salvation. Matthew 18:20, kay kundiin ang duwa o kun tatlo nga nagatipon tungod sa akon, ako kaupod nila. Sa aton pagpangamuyo si Jesus ang kaupod naton. Amo nang aton assurance. So Matthew 6 verse 6 naghambal, but when you pray, go into your room, close the door and pray to your Father who is unseen. Then your Father who sees what is done in secret will reward you. Pero kung kamo magpangamuyo, magsulod kamo sa inyo kwarto kag magpanirado. Didto kamo magpangamuyo sa inyo amay nga hindi makita. Kag ang inyo amay nga nakakita sang inyo ginahimo sa sikreto, amo ang magabalos sa inyo. That is why nga kadaaga Sir Arnel de los Santos sa Barangay Talungonan, Pasay City, kay Sir Ian Chris Buena Panila, kay Sir Alex Sasabo, nga naghahambag itang sulod na sa war room. Ang imo kwarto, war room ina. Kung ang military, ang police, ang NBI, may war room sila Sir Totong Labiugo. Kita dapat may war room. Nga before kita magwa,
sa bilog adlaw for business, for work, for pleasure, for anything, dapat nga nakaluhod kita kay Jesus, nakapanawag sa iya. He is unseen. Ini sa kahoy nga tiligban, way sa na nabutang sa plasaro nga nainitan or naulanan, way magareklamo. Way ta gina-offend, ha? But this is reality. Our God is unseen. Gani mga muyo kita because He is Spirit. God is Spirit, and those who worship Him must worship Him in spirit and truth. Exodus 20, I hate idols. I hate idols, says the Lord. Amo na nga mga muyo kita patawad subong sa Ginoo sa ginahimo sang Iloilo, sang Pilipinas. I am not perfect. Why kita din nagpa-self-righteous, but we are just basing sa pulong sa Diyos. Hindi ta pagulaton ang curse, ang kakig sa Diyos. Subongo, dito sa Los Angeles, California, USA, kag sa Ventura, may 8,094 hektaryas na nga kalaparon sang kagulangan ang nagkakasunog. Sige ang pagkasunog niya. Kag may 400,000, 400,000 ka mga balay establishments ang wala sang kuryente kag affected bangod sang sunog. Mambagati, basi natabuan lang. Manotice nyo, may mga shooting spree permi sa Amerika, ang mga mass killings nga nagakalanabo. This is already disturbing that we are not fighting against flesh and blood, but by powers, principalities of this darkened world. So bungaga, armor check, nasuksok na blang belt of truth, breastplate of God's approval, shoes of speed, shield of faith, helmet of salvation, and the sword of the Spirit, which is the word of God. Pahas ang kamaturan, nasuksok na, panagang sa dughan ang pagkamatarong, sapatos sa pagkapreparado, taming sang pagtuo, hindi madutla ni Satanas, espada sang Espiritu o konpulong sang Dios. Gamitan ninyo ang tanan nga armas, kaginhatag sang Dios, agon makabato kamo sa malaot nga mga pahito ni Satanas. Adlaw-adlaw, Ma'am Julita, magayon dokto sa Mambato, Tuoy, Himamaylan, Negros Occidental, Teten, Manilio family, may pahito ang panulay. Pagi sa imo isigatawo, asawa mo, bana mo, upod mo sa trabaho, and even sa social media, sa music. Ephesians 6:11-17, put on God's armor antes kita magwa sa aton mga balay. Armor check! Nasuksok na, way pa! Sulod na sa war room, it's time to pray. Pamatian tayong mensahe sa sining nga aga. The amazing thing about, in contrast about being a Christian, is even when you don't feel strong, you are strong. 2 Corinthians 12 and verse 9 says, for His grace is sufficient for us, and when we're weak, then He is strong. His strength is made perfect in our weakness. And so when you feel at your weakest, when you feel incapable, that is when you're leaning on Him, depending on Him. It's a good place to be, because His strength cannot be perfected when we feel strong and capable. His strength is only released to us when we feel weak, but we know we're in the place God told us to be. Strength is perfect. Ang gawom sang Dios nagabaskog pagid kun kita maluya na. Kani kun maluya kita, palapit na kita kay Jesus. Kay Sir Jean Ray Siman, dira sa Sambag, Saraga, kay Sir Security Guard Acopio sang SN Security Agency, mga taga Iloilo Supermarta Buksobaharo, God bless sa inyo. Kay Ma'am Debbie Ann Tabugo Nono, kay Sir Perlito de Los Santos. God's strength is perfect. Ikaw wala pa sa relasyon kay Jesus, magkano ina sa reliyon? No. Ang reliyon hindi makaluwas sa imo kag sa akon, Sir Jean Ray Siman, kay Ma'am Debbie Ann Tabugo Nono, kundi aton relasyon kay Jesus. What shall it profit a man if he or she gains the world but lose his own soul? So bungaga, luhod sa imong kwarto, magpangamuyo, let us pause and let us pray. Salamat Diyos sa pagsubok sa buhay. Miraculous, loving Father in heaven, Jesus, we worship you. We honor you. We thank you. Salamat gid sang bagong adlaw. Buhi ako, Lord. Buhi kami tanan. Ginatipon mo kami sa pagpangamuyo. Matthew 18:20, Lord, assured kami, confident kami, kumpiyansa kami nga imo presensya aragi sa tunga namon. Kay imo pulong naghambal, ginatindugan ginamon. Duha kon tatlo nga nagatipon sa imong ngalan ara ka. Subong Lord, linibo kami sa bilog nga kalibutan. Declaring your lordship, your sovereignty in our lives. No other name but Jesus.
I speak Jesus sa kada isa ka pamati subong on air kag online. Ginagapos namon ang planos ng kaaway. Kamatayon, balatian, disgrasya, linog, sunog, and even Lord kaimulon. Patawara kami sa among mga old habits, bad habits. We commit and we surrender to you our all. We believe in the power of prayer. And we rebuke all the plans of the enemy. Matthew 18:18, whatsoever bind here on earth is bound in heaven. Whatsoever loose on earth is loose in heaven. Ginagapos namon ang espiritu sa balatian, disgrasya, and mga pahito sang away. And we declare that no weapon formed against us will prosper. We declare John 3:16, for God so loved the world that He gave His only Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. We declare Psalm 23, you are our shepherd. Ikaw ang managbantay, Lord. Psalm 91, our protector. Psalm 27, our light and our salvation. Salamat kita sa aga ngayon ni Lord. And thank you for your words sa Isaiah 53 verse 5. Sa imo lagub, nag-ayo kami. Exodus 23:25, hambal mo Lord, simbahan namon ikaw. Hatagan mo kami sa bugana nga pagkaon kag tubig. Ayuhon ang tanan nga balatian. Ikaw ga masakit subong, desperate ka na nga mag-ayo. Ma'am Merlita Gabunas, dira sa Mission Hospital. Tanan nga pasyente sa Mission Hospital, sa Benito, sa St. Paul's, sa Western Visayas Medical Center, sa Medical City. Tanan nga hospital diri sa siyudad sang Iloilo, sa probinsya, sa Pilipinas, kag bug-os sa kalibutan. It's high time to pray. Ara sa ICU, hopeless lang sitwasyon. There's hope in the Lord. There's power in Jesus' name. There's healing. There's provision in Jesus' name. Gusto mo na nga magbag-o sa imo nga old habits, inom, sigarilyo, pornography, vices, immorality, homosexuality, it's high time to praise God. Luhod ka dira, kag imit lang i-verbalize. Kabigang imo nga pangamuyo ini, sunday ini pangamuyo, kabigang imo. Lord, I surrender my life sa imo. Patawara ako, hugasi ako sa imo balaan kag buhi nga dugo. Ginabaton ko ikaw, tunuga. Ginabaton ko ikaw, nga akong Dios. Maluluwas, doktor sa akong kabuhi. I speak Jesus in my life, in my family, in my business, and all my plans. Bless me up to 1,000 generations. In Jesus' name, Amen. Ikaw nagbaton kay Jesus, palig message dari. Congratulations, the best decision that you've made sa imo kabuhi. And this is your second birthday, subong adlaw. Sa tanang nga nagbaton kay Jesus, tandaan nyo gid ini ha. Historic ini nga memorable date, January 10, 2025. Nga ang imong ngalan, Ma'am Rhea Pondivida, Sir Jean Ray Seaman, kay security guard Acopio, kay Ma'am Zia Anotado, nasulat ng supulo sa libro ni Jesus sa langit. Lord, ang tanan nga nabaton sa imo, bless them. Ang mga nagamasakit subok, I speak healing. Kay Ethan Orbe, Sir Dance Orbe, nabaton nyo na si Jesus, no? Ilihan sa subong, sir, itong kamot yan ay release. Healing in Jesus' name. Healing for Ma'am Merlita Gabunas. And I speak blessings, my Lord, sa mga gwardiya, sa Mission Hospital, keep them safe. Ang mga Army, Police, Navy, Marines, Air Force, Coast Guard. Ang mga biyahe sa aeroplano, sa barko, sa land transportation. Si Ma'am Laura sa Magaysay, Mami Asun Pineda, Donggor kag Ilumba families. Si Sir Louis Salivar and her daughters sa ilang pagbiyahe sa Bungaga from Manila, pakadud diri sa Iloilo. Si Sir Jedwin Donggor and his business, his family. Si Dr. Ramil Uy, ang K5 ang klinika. Pamilya Berdejo, Kabasak, Berhamin, Swedi, Pamilya Tiham, Pamilya Dungines, Abilieto, Belenson, Tinggason, Tigihanon, Dioso, Kabaluna, Guay, Pamilya Barrios, si Aravan, si Mami Trinidad Pagayona. Salamat sang adlaw ini, Lord. We cancel unforeseen dangers. Kamatayon, disgrasya, linog, mga pagkatiro, buno, disgrasya. And seal our families with your blood. Salamat, Lord, sang libreng hangin. Salamat sang kusog. Thank you for giving us perfect peace. Bisan pa, Lord, nga may kagarot sa kalibutan. Lord, patawarang Iloilo sa idolatry. Patawarang Manila sa idolatry. Bless mo si Ma'am Merlin Casabuena family sa Cubay. Asomo Cabelete families, Berdejo family, Fernandez family, Kalungsod family, Arungayan family, Romano family, Nagalio family. This is our prayer with thanksgiving. We expect blessings from you today, Lord. And Lord, ang kada isaga pamati subong, I declare blessings from all directions, north, south, east, and west. Kay Ronnie Salpin, Romar
pangilan. This is our prayer. In Jesus' name, Amen. Ubok sa buhay ko, at ako ay lumalago, at tumitibay. Tudloi ang bata sang husto nga pagginawi, kag dumdumo niya ina bisan tigulang na siya. Train up a child in the way he or she goes, and when he is old, he or she will not depart from it. Proverbs chapter 22, verse 6. Hulubaton 22, versikulo 6. Hirapan man o sakit, the proud look of man will be degraded, and the arrogance of men will be humbled, and the Lord alone will be exalted in that day. Mag-aabot ang adlaw nga ang Dios langgid ang pagadayawon, paubuson niya ang mga bugalon kag matinaas-taason. Isaiah chapter 2 verse 11. Ang Ginoo nga makagagahom kaupod naton, ang Dios ni Jacob amo ang aton dalangpan. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our stronghold, our refuge, our high tower. Selah. Psalm 46 verse 7. God is with you even on your hardest days. God is with you even on your hardest days. Kabudlayan, tanan nga klase isang struggle, even your hardest days, testing times, trying times mo. Bisaan sa imo mga pag-antos, wala nagabi ang Dios sa imo. Lipayon kaniya pareho sa iloy nga nagalipay sa ianak. Bisan sa imo pag-antos, Ma'am Janlen Castro, Dens Orbe. May mga pag-antos kita. Earl John Pandagani, dira sa Ordan, Guimaras. Even on our hardest days, God is with us. Isaiah 66 verse 13. Gamhanan ang Dios, kaginpahamtang ang mga bukid paagi sa iya gahom. Ginapalinong niya ang huganas sa mga balod sa dagat, kag ang kinagula sa mga katawhan. Who creates the mountains by His strength, being clothed with power, who stills the roaring of the seas, the roaring of their waves, and the tumult of the peoples. Psalm 65 verses 6 and 7. This is the word of God. Kahirapan man o sakit, ang nanasim ko. Lord, kuha sa amon ang kaakig, ang dumot, ang kahisa, sa sarili, ang pagka-short-tempered, judgmental. Heal our hurts, our past, our regrets. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Santiago 1:12, bulahan ang tao nga nagabatas ng mga pagtilaw, kaysa tapos nga madaog niya ang mga pagtilaw, magabaton siya sang kabuhi nga wala sing katapusan, bilang padya nga ginpromisa sang Dios sa mga nagahigugma sa iya. James 1 verse 12. Thank you, Sir Nerio Tabugo. Panawag ka sa akon, kag ako magasabat sa imo. Ipakita ko sa imo ang makatilingal nga mga butang, nga maiwat nga wala mo mahibaloi. Jeremiah 33 verse 3. Thank you, Ma'am Bengbeng Pagtulunan. Sir Charles Anthony Galicia, Sir Rolly Bandianon, thank you for the prayer, Ted. We claim it all in Jesus' name. Dolski Ocampo Dalisay, Ligori, Tabausares. May milagro, may pag-ayo, palug-share diri ha. Kag ini nyo ko pagdayawon. Do not limit the power of God. Ken Yorka, God bless. Ang oras, 5:22 na sa aga sa Pilipinas. Diri sa balitang K5 sa umaga. Ted Aujero Francia para sa balitang K5 sa umaga. Sa iban pa nga mga balita, check tang report nagikan sa field kay
ang ngalan ni SB Carlo Ong, taga Carles, Iloilo. Nagkapapili ni siya bilang board member sa 5th District. Way malakip sa balota. Mayroon gali kay natulog pang dandayon. Ang report ni Ma'am Alexandra, ginadulong sang D3 Bayo. K5 News FM. Hampion Report. Wala nadala sa official ballot nga ginimprenta sang Commission on Elections ang pangalan ni Sangguniang Bayan member Carlo Ong nga nagapapili bilang board member sa 5th District of Iloilo sa 2025 midterm elections. Ang wala pagkalakip sa iya pangalan sa balota ang ginkumpirma mismo ni Ong sa din iya ginpahayag nga nagpadala ng iya nga team sang email sa Law Department sang COMELEC angot sa nasambit nga concern. Dugang pa niya sang filing sang COC, liwat ini nga nag-fill up sang form agod nga isla ng ihayo sang Carlo Guapo, bangod nga ang nasambit nga alias amo man ang nabutang sa iya mga campaign materials. Manumduman nga nag-file sang iya nga kandidatura si Ong sa idalom sang slate ni 5th District Congressman Raul Buboy Tupas nga nagapapili naman bilang vice-gobernador sa probinsya sang Iloilo, kag tiayon sini nga si board member Binky April Tupas nga nagapapili naman bilang kongresista sa nasambit nga distrito. Sa subong, ginahulat pa ang opisyal nga pahayag sang COMELEC angot sa concern nga ginpalabot ni Ong. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Hini si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 5:24 oras dulong sang D3 Bayo, ginatrangkaso kad tumar D3 Bayo, Sir Roden Cardinal, I declare healing sa imo. Receive your healing, receive Jesus. Kay Ma'am Sally Romano, kay John Len Caso, and kay Sir Alex Asabo, nag-message diri. Bless my children, husband, good health, guidance, protection. Forgive us for all our sins. Nambal ni Ma'am Sally Romano, Ma'am Nita Barrientos, Ma'am Ninfa Tahala, Pastor Nemiso Tahala, si Ma'am Debbie Ann Tabugo Nono, naghamba, Lord, ginabaton ka namon, nga amon Diyos. Bless my family, Tabugoy Nono family. Salamat sa managbaton kay Jesus. The best decision that you've made. It's not about Ted Francia, it's not about K5, it's all about Jesus. Ma'am Elsa Di Mafilis Arnaiz, Ana Mea Romano, sakit ang ulo niya. Ana Mea or kay Ma'am Sally, Ma'am, ibutang imo kamot sa ulo ni Ana Mea. Right now, I declare healing. Receive your healing, Ana Mea Romano, in Jesus' name. Sir Remo Solas, blessed morning, Sir Remos Solas. Kay Sir Nerio Tabugo, thank you for sharing the word of God. Sir Anuel Prudente, kay Ma'am Neneng Pagtulunan. Si Gwapo-Gwapo na di siya sa amon sa 5th District. The prayer offered to God in the morning during your quiet time is the key that unlocks the door of the day. Any athlete knows that it is the start that ensures a good finish. Adrian Rogers. In the morning, O Lord, you hear my voice. In the morning, I lay my request before you and wait in expectation. Psalm 5 verse 3. Thank you, Sir Nerio, for sharing the word of God. God bless mo, sir. Kay Ma'am Norma Dana Baldoque. Sa ibang pang nga balita, ang Sanigan Bayan nagbasura sang kaso nga graft sa mag-amay nga anay Vice President Jejomar Kabawatan Binay kag anay Makati City Mayor Jejomar Erwin Binay Jr. si Junjun. Ginbasura sang Sanigan Bayan ang kaso nga graft kag falsification batok kanday Jejomar Binay kag Junjun Binay. Kay iban pa nga involved sa pagpatindog sa Makati Science High School sang 2007 tubtub 2013. Base sa 86 ka pahinang resolution sa December 2024, ginhatag sang Sanigan Bayan Special 5th Division ay ila demurrer to evidence kag ginbasura ang 13 ka criminal information para sa graft kag falsification kag ginpasaka batok sa mag-amay. Sa 5:26 we have Engineer Ferdinand Rubin sa Pag-asa Iloilo, weather check it sa pagsulod sang weekend. Sir Ferds, si Ted, diri sa K5. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Isa po niya mga sufit ating kalamati. Muna itong latest weather update sa buwan na January 10, 2025. Wala mo kita may ginamonitor ng LPA or bagyo sunod dito sa nating Philippine Area of Responsibility. Shoreline, nag-apekto sila ng yabayan sa Southern Luzon, Visayas, Northeast Luzon, nag-apekto sa Northern Eastern Luzon. Ito sa Western Visayas, may posibilidad sa mga paggalungan ng kalangitan, may lakta-laktang mga pagulan, panglat-paguog, nadala sa mini-shore line. Kasarangan tukto mabasugahan din, halin kami ng silangan ang mga ipabaw sa Western Visayas, din kasarangan tukto mabalod at mga kaligatan.
Ato nga temperatura yara sa 26 to 31 degrees centigrado. Adlaw mo budlak alas 6 o 11 ang kaagahon matulog ini siya alas 5:43 sa hapon. Sir Ferds, sir, may bagyo or wala? Wala sa bang bagyo sa mga monitor. Oh, malamig na aton kagahon, no? Pila na sabog ang temperature naton diri Engineer Rubin? Yes sir, ang atong temperature sa buong is actually yara sa 20 degrees Celsius. 20. May chance pa ni nga maglubo pagid? Sa buong sir, daw muna ni Goro kay nagidugaygaan maambak-ambak naman sa ang adlaw. Very well said, Engineer Rubin. Salamat, sir, ha? God bless you. Thank you, sir. Salamat. Good morning sa kanin. Ted Aujero Francia para sa Balitang K5 sa Umaga. Malamig ang kagahon, magpangape na ha. DTX Coffee Mix. May DTX Premium Coffee. Bagid kag pre-bio coffee. Dissipated ka na bulayan nga magpamuhin. Clinicas for Biotics. Manamig gid nga antes ka lang magpaligo. Makapamuhin ka anay. Kay balukang ang constipation, Sir Key Kahaban Cabiles, kay Sir Andrew Cabiles, kadarin, kay Sir Ernie kadarin sa Santo Angel, San Miguel, kay Sir Peter Ladrido, kay Ma'am Aming Alpha Hava sa Iloilo City National High School sa Molo, Sir Peter Ladrido, Sir Romar Pangilan. Constipation is a mother of all diseases. Kung hindi ka makapamuhin, nagasapot ang hagiko sa large intestine sa imong tinae. Delikado na, nagatugas ang rashes, tanan nga sa isang balatian. So dapat ka makapamuhin kagid adlaw-adlaw ka kanami sang pamatsagan kung makapamuhin ta. Nang daw limpyo gid ang lawas mo nga nakapamuhin ka na, nakapaligo ka, naka-toothbrush, naka-mouthwash, naka-facial wash, naka-deodorant sang Clinica Deo Fresh, naka-ilis ang bago nga bayo, bago nga largo, naka-medyas. Of course may underwear Kag naka-perfume. Ang perfume ni Ma'am Betty Suluso. Ma'am Bakatid, ano yung perfume mo? Ang perfume ko, abi mo kung anong ngaran niya, Sir Andre, mamangkot ka mo? Ang perfume ko, Bebot. Ang isa ko ka-perfume, ang alam niya, Asun. Oo, Asun! Ang isa ko pagid ka, ang pila ko ka mga perfume, duro Thank you, Lord. Ang alam niya, abi mo kung ano, Eric. Eric! May Eric, may Bebot, may Betty, may Asun. Kahamot Of course, the way we talk, hunos dili kita sa mga pamuyayaw, panglibak. Kung toxic, likaw ka na da. Hindi ka magsaw-saw. Hindi ka gani ka isrots ka pa kabuhi, magkasaramihay ka gani mang sausa ka pa sa kabuhi sang iban. Tanan kita sinigilty. Lasing ko, imedya na sa aga. Oras tulong sang Mighty C. Si Sir Eric Gose nag-message dayo, no? Naman ko, Tonyo Kote, anong perfume mo? Anong iyang brand? Ang brand niya gani, Eric. Ang isa, Asun. Ang isa, Bebot. Ang isa, Betty. Ang isa, pagid, Eric. Ang isa, Eric, pagid. Oo, at least makondisyon tang lawas na kay manging conscious kita sa aton nga physical hygiene. Way bla kita nagapanimaho, way kita nagabuga imbornal. Nga aton bla baga kipi-kipi kita kung daw may imbornal nga sungaw. Paligo gid panghabon DTX Beauty Soap, imo punggod, whiteheads, blackheads, arikes, alap-up, maranggas na. Magagamit DTX Beauty Soap. 5:30 sa aga, ali may expose si Baguio City Mayor Benjamin Magalong, anay PNP Chief. Kay baloka Tita Merly Asomo. Kalma lang bala Tita Merl. Ma'am Gingging Habilosa, partner mo diya. Ariyo, ginbuyagyag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong yang pila ka mga mamalida nga nag-upod kay Speaker Martin Romualdez sa iya mga trip. Ginatagan sa kwarta. Nagikan sa pondo sang Government Cash Aid o kon ayuda program, kaangay sang ayuda sa kapos ang kita program o kon akap. So kay Magalong, nakuha niyang impormasyon nagikan sa reliable sources nga nakalakip sa biyay ni Romualdez. Mag-upod abi Sir Warren Rojo ang mga congressman kay House Speaker Romualdez sa mga trip niya, sa mga sorte niya. May tag 7 million sila. Ang iba niya katatlo ka beses nag-upod sa sorte ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez pakaisa ni Presidente Marcos Jr. Tingning mga malapit sa House Speaker, 4th highest ranking official of the land. Kaya ang pinakamataas na opisyalty, Presidente Marcos. Vice President Duterte ang second highest ranking official. Third highest ranking official ang Senate President, si Chis Escudero.
Kag tapos, ang House Speaker, ang inatawag nila ini nga 7777. 7 million sa kada upod. May iba niyang kakaapat na nag-upod, 7 times 4. Iban sa 21 million. Iban, sobra pagin mo. 7 for 14, 21, 28. Kamatian tablang expose, exclusive dari sa Balitang K5 sa umaga ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Critics would say that this 2025 budget is actually an election budget. Do you share the same sentiment, sir? Since you're talking about pork barrel among others. I totally agree. You know? Nararamdaman namin yan sa local government. Lawmakers, indiscriminately giving out AKAP funds, IX funds, itong mga ayuda na gusto pa nilang palabasin, akala mo sarili nilang pera yung kanilang ibinibigay. Nakita namin yan We have been comparing with the other mayors, also mayors for good governance at yung aking mga fellow mayors sa ating League of Cities. At ganun din ang aming mga similar observations na talagang halos unlimited ang pondo nila kung mamigay sila. Nabalitaan pa namin yung 77, yung famous na 777 na every time na sumama ka dun sa sortie ni Speaker, you get 777. Ito yung 21 million, a total of 21 million. 7 million na AIX, 7 million na AKAP, 7 million pa na tupad. O 21 million. Paano kung nakaapat ka na sortie na nasalihan? Tibig mo sabihin yun, 7 times 21. Yun yung mga allegations na binabanggit sa amin at in fact, reliable sources ang pinanggagalingan yan. Although these are allegations, reliable sources ang pinanggagalingan. Ang sabi naman po ng House leadership ay nakakarating naman daw po direkta sa mga constituents nila. What can you say about that? Ang nakakalungkot niyan is walang exchange of data with the local government. So ang nangyayari niyan, pwedeng magkaroon ng redundancy. So hindi equitable yung distribution. Kasi ayaw nga nilang i-share sa amin yung data. At alam mo ba na kami sa local government, halos wala kami natatanggap na X. Halos wala rin kaming natatanggap na MAIP, yung medical assistance for indigenous patient. Halos wala rin kami natatanggap na tupad. Nagmamakaawa pa kami. We have to beg sa mga lawmakers, lalo-lalo na sa Senate. Kung may kaibigan kami mga senador, doon pala kami nakakuha. Paano kung wala kaming kakilala? Paano ibang mga local government? Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Magalong is a righteous police officer during his time. Kung isa mo daw potential nga magsaka bala as president, mataro nga tawo bala. Tiyang mga akap nga ining ginapanagtag bala sa mga kabarangayan dahil bala subong nga para sa mga imol, ginatawag ining akap ayuda sa kapos ang kita program pangdugang-dugang. Ang nagkakatabo dari Sir Danny Agpalo, Sir Warren Rojo sa Anuel Prudente nga ginako sang mga politiko nga ila. Putangan nila tarpulin kag ipasundayag to sa kabaranggayan sa masitso nga ila. Dili pang into. Kagari i-check nyo sa mga congressman nyo dari sa aton sa Iloilo, sa Guimara, sa Capiz, sa ibang nga parte sa Pilipinas. Sa kada upod nila kay Speaker Romualdez, mas yung 7 million ila to. Bakit money nila? 777 mo. Kada upod sa mga sorte, may 7 million ka. Kung katatlo ka beses ka nag-upod sa kay Speaker Martin Romualdez, may 21 million ka. Ay iba niya tag-apat ka beses na? 28 milyones. Kag wala sang proper accounting, ang subo pang wala sang AX ang mga LGU. Ang mga AX subong ginapaagi sa House Speaker, kag intuon ang tawo. Lasing ko 36 sa aga. Sekta ni balita kay ang National ID System, ginakatingwaan gid sang gobyerno nga tanan gid may national ID na. Report ni K5 Kimberly Caluyo ginadulong sang Mighty C. K5 News FM Hampion Report. Yara na sa 6.8 million ka mga residente sang Western Visayas ang nakarehistro na sa Philippine Identification System o PhilSys para sa National ID as of December 27, 2024. Angot dari ini ang 99.65% sang target nga 6.9 million
ka mga residente. Nahibaluan niya nalakip na diri pati na ang mga kabataan kung siriin ginpasangkad ang ila pagganyat kag kampanya pinaagi sa pagpadulong sa mga eskwelahan, kabarangayan, pagtanyag sang serbisyo sa mga mall kag sa ila mismo opisina. Ang national ID ang balido o convalid lakip na sa mga transaksyon sa gobyerno kag bangko kag may penalidad ang atubangon ang magapamalibad nga batunon ini suno sa PSA. Kagani nga balita ang inadulong sa inyo sa mga kampyon nga kape ni Dr. Mili Itang Uy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, ang Pre-Bio Coffee kag DTX Coffee Mix. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Balitang Entertainment. Sa entertainment news, Ari, sa mga mahilig sa pageant, para lang nga mayara man kamo sang kalingawan sa mga nagapamati sa sining oras. Galibog lang ulo nyo sining mga iban nga mga opisyal sang Pilipinas nga mga tangkaw. Brikit anay sa mga pagwapa. May yara sang napulo ka mga kandidata nga magarampa sa gabi sa West Visayas State University Cultural Center. Binrenovate na ng Cultural Center, Sir Danny Agpalo mo, Sir Gino Sumagaysay, para sa Miss Iloilo 2025 pageant. Ang candidate number 1, ngalan niya Daniel Ursua. Daniel Ursua sang Haro, siyudad sang Iloilo. Colleen Faye Piniero, candidate number 2. Mga taga-Kalinog, inyo dyan nga kandidata, inyo manok. Colleen Faye Piniero. Candidate number 3, Carla Marie Dunlap. Carla Marie Dunlap sang Mandurriao. Ato lang isa ka picture, Sir Andre, para mapakita naton from numbers 1 to 10. Candidate number 4, Elaine Sigura. Elaine Sigura sang Gimbal. Candidate number 5, Karen Nicole Pixo. Grabe yung kombinasyon ng ngaran ni Karen kag ni Nicole, ha? Karen Nicole Pixo sang Maasin. Frail V. Eunice Aguasito. O sa mataga San Enrique, taga Barangay Cubay San Enrique, si Frail V. Eunice Aguasito. Ay taga San Enrique pagid, si Tisha K. Palomo. Tisha K. Palomo, taga Poblasyon Ilawod, San Enrique, Iloilo. Candidate number 8, Clarice Diocades. Clarice Diocades, sang Dumangas, Iloilo. Candidate number 9, Jenna May Parina. Gina May Parina sang Molo, Iloilo City. Candidate number 10, taga Pasija, Rhea Marisa Puyong. Rhea Marisa Puyong sang Pasig City. Maning candidate number 1 na pakita na number 1 si Daniel Ursua. Who's your bet, Maki Kinoveva? Pili ka mo da ang candidate number 2. Sir Daniel Palo, abi ka, pili ka da. Number 2, si Colleen Faye Piniero, taga Kalinog dyan. Grabe nga mga kurbada daw, kurbada J.M. Basa, pakadto sa Ledesma. Number 2, si Colleen Faye Piniero. Number 3, si Carla Marie Dunlap, taga Mandurriao. Candidate number 4, Elaine Sigura. Elaine Sigura sang Gimbal, Iloilo. Candidate number 5, Karen Nicole Pixo. Karen Nicole Pixo sang Maasin. Guwapa ya taga Kalinog, Sir Danny. Candidate number 5, Karen Nicole Pixo, taga Maasin. Candidate number 6, Frail V. Eunice Aguasito. Frail Aguasito sang Cubay, San Enrique. Morena, no? Candidate number 7, Tisha K. Palomo. Tisha K. Palomo sang Poblasyon Ilawod, San Enrique. Ang candidate number 8, si Clarice Diocades sang Dumangas. Candidate number 9, Jenna May Parina sang Molo. And candidate number 10, si Risa May Puyong. Risa May Puyong sang Pasig City. Ang bet ni Sir Warren Rojo, taga Mandurriao. Reiki Armintia, Laura Sumagaysay. Gimbal Kagkalinog, Ana. Balikatan na Borobaya, Evie Cordova, Romar Pangilan. K5, kumustahan na? Yari na ang kalibo! Back kayo, Sir Michael.
Wapo ang signal, Daddy Babes, kag Sir Robert, diri man nagatalitid din, nagaulan-ulan diri sa Banosang Kalibo, kagabi pa. No? Diretso kita sa Iloilo. Sir Ted, good morning. Kumusta ang syudad sang Iloilo? Sir Michael, nagali na gumbana. Halabira Iloilo, sulong na sa pagbago. Kay opening salvo sang dinagyang Ati at Lives ka competition karon sa hapon. Good morning, sir. Damo salamat, Sir Robert Baug. Pareho lang ta diri kay malapit na mag-umpisa man ang ati-atihan. Sir Jolets, good morning. Kumusta ang probinsya sa Rojas, syudad sang Capiz? Langga, morning na. Morning man. Good morning, Sir Michael, kay Pablo Services. Good morning, Halabira, Iloilo, diretso sa Kalibo. Good morning. Yapo kay Sir JJ sa Antique. Sir JJ, kumusta ang probinsya kang Antique? Sa gihapon, kruhay katahom kang Antique. Kruhay halin sa sur. Hasta Roterek, Tata Iloilo, Pakalibo, kay matenta kang inyong mga festival. Good morning. Balik rin mo, Sir Michael. Sige, kita na ito diya. Sige, umpisan lang dalago mga balita kay kumpleto na ang barkada mong tunay aawit sa iyo. Sir Robert, Daddy Babes, anong mga balita sa Negros Island region? Dire sa amon sa Negros Island region mga kaki-5 amo ra gyapon ang kuan kay manti nagpadala ko no magpadala ang OCD ang sa regional director sang 10 cities dire para sa aton sining mga evacuees kinahanglanon gid nga ang mga evacuees aton dire ipabakit sila kag i-transfer sa ang iban dire sa may Pontevedra halin dito ya sa kuan alin sa La Castellana, pa Pontevedra, teprong iba dyan, siling niya, mano kami ito sa Pontevedra, wala kalayo naman sa to? Paano nga po nga palangabuyan? Masarangan bala kami sa gobyerno, kamatagaan bala kami sang adlaw-adlaw na po nga mga kinanglanon? Amo ni karon ang ginakabalakan, kag siling sa nga to sining gobernador, sining niya di ko padala ang OCD sang 10 cities di para sa aton sining mga evacuees kay man ti plano karon nga ang mga yara sa 4 to 6 permanent danger zone pati na ang up to 10 permanent danger zone i-transfer na kay man ti may posibilidad nga maglala pagid ang sitwasyon sang mag level 4 na ang sitwasyon sang bulkan kanlaon tinagakabalaka gid aton nga probinsya diin kwaon ang budget. Sa iban pagit nga mga balita kaki-5 Western Visayas wala sang untat ang challenge sa aton nga mga kapulisan bangod nga puwerte gid ang operasyon sang illegal drugs diri sa amon sa syudad sang Bacolod tadiin bisan pa nga nagwa na gani alin sa prisuan balik naman sa prisuan kay nagbalik naman sa bisyo. 47 anyos nga lalaki na dakpan sa drug buy bust operation sa gihapon diri sa barangay Mansilingan, Bacolod City. 100,000 pesos nga balor sang illegal drugs ang nadakpan halin sa kay alias Dondon kag na-recover man ang 500 pesos nga buy bust money. Amo na mga balita namon dire sa Bacolod kag Negros Occidental. Back to you, Sir Michael. Diri sa amon may man gapon bypass daw na huya na lang ko kay gamay-gamay lang pero anyway accomplishment man gapon Damo salamat sa mga balita Daddy Babes kag Sir Robert diretso kita sa syudad sang Iloilo. Sir Ted, good morning. Kumusta liwat ang Iloilo? Sa mga balita diri sa Iloilo, karon opening salvo sang dinagyang Festival Ati-Ati Tribes Competition. May opening salvo man kahapon para sa kasadyahan sa Kabanuhanan. Ang mga festival sa Kabanuhanan ginpasundayag kahapon. Bisan pa nag-ulan, pero naguntat man, sige gyapon ang pasundayag. Subong adlaw ang tribo Pagidait, tribo Salugnon, tribo Parianon, tribo Ilonganon, tribo Pag-asa kang Mandurriao, tribo Hangaway, tribo Mulave kag tribo Panay ang magapasundayag patilaw nga performance sa mga tribo na magapakita sa ilang full performance sa Enero 26. Ang animal bite cases sa Banwasang Dumangas nagasaka in just a day sa Ramon Durendes District Hospital sa Dumangas. May masobra 50 ka mga pasyente nga nagpadulong dito para sa pagpa-inject sa anti-rabies bangod gagin kagat sang ido kagin karos sang kuring. Ang Iloilo Veterinary Office nagapaandam sa tanan nga maghalong gid
sa rabies. Kag sa katapusan nga balita diri sa siyudad sang Iloilo, si Carlo Ong, isa sa nagapadalagan board member sa 5th District, nagwangal kaya iyang ngalan wala malakip sa official ballot. Amo ning balita sa Iloilo, balik sa imo Sir Michael. Grabe man to nga, wala siya mabutang sa official ballot man. Sige, dire-diretso mga balita, no? Kay Sir Julets, kumusta ang siyudad sang Capiz? Amo ni karon mga na-recover diho, droga. 20 rada di samon sa syudad ka probinsya sang Capiz kagabi Sir Michael kay Buster Visayas. Tama to nga bali Sir Roberto nga bag-o lang halin sa prisuhan, balik man gyapon sa prisuhan. Ti anay man priso nadakpan man. Ining si Jesus, grabe nga ngalan dalayawon. Diyos nanon, ay apelyido Diyos nanon man, Jesus Bautista. Jesus Bautista. 49 anyos, taga Barangay Punta Tabok, na-recover. Pito ka sa sang illegal nga droga, masulosobra lang 50 milo. Ang balor, balik presuhan matapos nga na-aresto. Sa niligad man to nga gabi, duha man ang na-aresto, empleyado sa gobyerno. Job hire, ang isa regular ng employee, tinatala ng kapasakan sang panubungon, subong nga adlaw ini nga mga individual matapos nga nadakpan nga duso sang illegal nga droga. Amo ning balita Sir Michael, balik sa imo. Grabe Sir Julits, no? May mga deklara na bisan di sa amon nga drug free, bisan di ra sa inyo drug free, tapos may nadakpan droga. Abot kung anong kategory na. Ano ang ginalantaw nila, no? Yahoo! Diretso kita. Damo salamat Sir Julits. Diretso kita sa probinsya ka Antique. Sir JJ, good morning. Good morning sa gyapon kay Western Visayas kun mga droga di kanino kanaman likat adlaw amo man dati mga nakpan sa may kaso nga droga na dakpan bagid kay nagligad nga adlaw rigan sa may barangay district 3 bauti gamay lang gamay kasantanga lang rin nyo dyan natin 60 gramos to na recover worth 408,000 no ang street value na nadakpan sa high value individual nakagwa ligad pinaagi sa may plea bargaining pwede talat sa kabahalan kang dyan kandidat kang dyan droga na recover ka na laban-laban nati maglawid rin sa presuan kay 5 Western Visayas no. Samtang mga balita diga sa may probinsya kang Antique. Ang Antique may isara ka banwa riga nga ginpaidalam sa yellow category para sa national and local elections 2025 no ang banwa kang Tobias Fournier. Bangot amod sa ang may na-record ka dya nga kanagligad ka matarwa ka mga elections mga ka-K5 nga kung sa diin no ti may mga kahitabo nga may kaangtanan sa jang eleksyon ng K5 Western Visayas. Kag katapusan ka nga balita, no, ang kung naman andaan ninyo, nasa pamlapatay nga husky nga ayam, rigan sa may Concepcion, Bilison, mga ka-K5, nagpanginwara, no, nagsabat kahapon sa pagpadayam o sa exclusive interview kang K5 News sa punong barangay, no, mga ka-K5, no, kay punong barangay Dante Bardinas, nga ginpayagti, wara ang sanda kanya kahimo, natabuan lang to, nga night K5 Western Visayas tina-cooperate sandaman kang jang ginareklamo bla kang barangay nga ti may ayang panurigan nga nakapangagat no nakapamual ka mga pagkaan ti may estudyante sa eskwelahan amo ta ko ang ayam ang gini-operate pero pamangkot diin to ang ayam ang gini-operate nyo kon bakat ang husky nga nasapwan patay sa inyo kadang area ay ang pamilya no nagtugro man kang padya no kung sino man makatuad makatudlo sa jang naglabo kag sunog sa jang ayam nga husky may 10,000 pesos kung pagkapatunon pero padayon pa ang investigasyon kada mga kapulisan kung sino gid ang matinutuod nga nag-imo kan sa ang kalitan sa sapat kag pati ang tanod kag ang barangay kagawad nagapanginwara man kay 5 Western Visayas pero daw something wrong no kay daw hindi gid consistent wala pag the way nga pagpanabat daw hindi sigurado sa mga tinaga nga anda kadyang kinabuhian kay 5 Western Visayas. Sa talad padayon pang investigasyon nga kapulisan and nagahangyo nga ti kung sino man nakakita rigan kabay pa nga ti adakpan rin ang diyang nagimo labo patay ang nagsunog sa diyang ayam K5 Western Visayas. Amo na mga balita sa probinsya kang Antique, balik ni mo Sir Michael. Damo salamat Sir JJ sa mga kampiyon yung mga balita sa siyudad sa probinsya kang Antique. Diri sa probinsya Aklan, maglip-in partner dakop man kapon sa ginkasa nga bypass operation sa mga otoridad. Diri sa banwa sa Numancia ang mga suspect, ang subject person sanday John Christopher Yabot 24 anyos kag Cesare Villarmino 34 anyos man kag na-recover sa ila ang isa ka suspected sa Shay sang Shabu kabaylo sang buy-bust money nga 7,000 pesos sa ginpatigan nga body search may additional nga 10 small plastic sachet
kag na-recover sa ila kag ara na sila subong sa pag inakop sang aton kapulisan K5 Western Visayas, no. Samtang dugo naton nga mga balita, may ginpagawa executive order ang LGU Kalibo, executive order 033, mga guidelines para sa pag matawhay nga selebrasyon sang Kalibo Ati-Atihan 2025, no. Bawal na magdala sang bag sa festival zone, bawal magdala sa mga debuting nga ilimnon, bawal man ang mga tao magdala sa mga matalom nga hinaniban nga sarang makahalit sa aton isig katawo, kag may no-fly zone man, hindi pwede magpalupad sang drone nga wala nakarehistro sa LGU Kalibo K5 Western Visayas, kag bawal ang magpanigarilyo sa mga pampubliko nga lugar, sigarilyo o kon vape bawal gid, no. Kag magdala sa mga placards nga may mga obscene o kung mga profane words, mga binastos bala, bawal gid na dire sa Ati-Atihan 2025. Pila lang ina sa pila ka mga prohibited acts sa nasambitan nga selebrasyon. Kag ang papremyo sa Ati-Atihan 2025 nagalabot sa 1.1 million pesos K5 Western Visayas. Kag ang tribo Black Beauty Boys, no, 70% ng nagahanda, no, para sa selebrasyon para madepensa ng ila corona kay silang nanging kampyon sa Ati-Atihan 2024 sa big tribal category K5 Western Visayas. Kag sa dungang mga balita, zero casualty target subong sa Ati-Atihan 2025 matapos nga sobra 300, ginalauman nga sobra 300 ka mga responders. Kay nagapamati ako sa interview kapon, mga responders halin sa pila ka mga probinsyan, may sa Antique, Iloilo, Capiz, mag-augment para masiguro nga mangin zero casualty ang nasambitan nga selebrasyon sang Ati-Atihan diri sa Banwa sang Kalibo K5 Western Visayas. Kag sa katapusan nga balita, masubong nga balita kay kahapon isa ka rider senior citizen, 63 years old ang napatay matapos nga ang biktima si Melchor Nalayog, bumanggo siya sa isa ka tricycle, no, samtang nagapapauli halin sa Ilabalay, halin sa iya trabaho pauli sa Ilabalay K5 Western Visayas. Patay gid ang nasambitan nga biktima. Amo na mga balita. Kita anay ta di sa Ati-Atihan. Daddy Babe, si Robert. Kita anay ta da kung kita anay ta da kung di kami mang kalabulag eh. Pero panogyan ko diya sa kuan ka man ang tananda bawal. Sa inyo pati ng mga ilimnon doon di pwede da, no, ang tanan na lang. Basta sa bote bawal ang dibote, pero pwede ka kainin para hindi dibote. Inkan. Hindi ko magdala ka tumbler, abida? Hindi pwede ang tumbler kay tig-ana, pwede na ilampos tao eh. Bawal gid gyapon, no. Bawal gyapon. Ang importante ang tumbler may unod nga kape ang DTX Coffee Mix Nadal. Power Trio. Sige Damo, salamat, no? Kay Sir Ted, anong panugyan mo din sa Ati-Atihan? Kay ma-start naman ka mo da? Hindi ka mo magpatama ka, hublag. Ikaw nang kapuyon ka mo. Tumar ka mo da yun, DTX 500, kay laban-laban manginaon ka mo da sa mga matambo kapag kaon. Hindi nyo pag-ubusap, pero sa kay Lens Kalibo da, kadto ka mo din sa Iloilo, Okay, Yahoo! Sir Julebs, kumusta? Masaot ka? Masaot ka? Ang rinagit, batio nagit, hala, aswas! Balbal! Excited na sarap. Nan! Amo lang ang sana. Mag-mighty lang sila. Sir JJ! Halos tanan na Sir Michael sa may Kalibo. Ito lang kumanto sa Iloilo, tanan to libre na pwede. Na Sir Ted, no? Ay lang kami Sir Ted. Oo da, alto di kay libre Sulat lang sa tubig. Sige, Sir Michael, mabulag na ko sa inyo, Sir Michael. Wala na oras sa Lunes man, nadamo salamat. Why nakaabot ang mensahe ni Sir Danny Agpalo para sa taga Kalibo. Hamba niya, Ted, palo gambal sa Kalibo. Kalibo Ceres Terminal, mapangsot. Anali Bahade, Rosalie Archivo, sa Iyabana subong birthday niya, Sir Ariel Archivo, sa Sitio Sinamongan, Bulabog, Bingawan, Ma'am Mar Hibalo sa Wisconsin, USA, Dexter Lorilla, kay Ma'am Janet Tan, kay Gino Sumagaysay, Jonathan Tosing Garalda, Mar Hibalo, Ten Nudge or Janet sa Kalinog, Rhea Pondivida, Dani Agpalo, Sir Warren Rojo, bet ni Sir Warren ang taga Ma'am Duriao, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot Soloso. Proverbs 11:20 and 22 is the inner person that truly makes one either attractive or not in the eyes of God. More important than your appearance is your personality. Spiritual qualities will make you more attractive to others.
Proverbs 11 verses 20 and 22. Thank you, Ma'am Ningning, for sharing the word of God. K5 Barangay Mercado. Mag-exercise tayo tuwing... Ram! Good morning. Go Ranway! Daw gagom-go ka kay 5 Oo, dala lang gid kalo, payong kag jacket sa mga pamati. Subong kag tumargid D3 Bayo, mighty si kag DTX 500. Si Sir Franklin Uy Espinosa. Espinosa, si Ma'am Anali Bahade, si Ma'am Anali Salvadico Silorio, Sir Eden Silorio, sa kalduhan sa Arevaloga Pamati, Ma'am Jonah Saldo, si Ma'am Jonah Naburaw! Go ahead, Sir Ram. Mga kanin sa may Iloilo Central Market. Yes, go ahead. Yari na ang latest officials ang mga kakanin sa Iloilo Central Market. Ibos, 31 pesos ang bugkos. Baybaye nga mais, 21 pesos. Baybaye nga pilit, 21 pesos. Ukoy, 13 pieces. Custard cake, 16 pieces, 151 per box. Fresh lumpia, 10 pesos per piece. Suman latek, 11 pieces per piece. Pila pirang sumanlatek? 11 Tagonsay doon? 11. Malaw? Nagsaka ko no? Saka nga rin Oo, malaw rin na subong. Oo. Bitso 6 pesos per piece. Bitso mo si mais. Tulanson mo si mais. Amo na maglibod, no? Tulanson mo si mais. Para bala magbakal si Ma'am Dailin Castor. Ma'am Dailin Castor, si Ma'am si Sir Urge Tiva Casigador, si Ma'am Jonah Saldo, Winifreda Sarmiento, Ma'am Anali Bahade, Sir Eric Gose, ay Ma'am Lore Gose sa Dabong Haliway, Sir Eliseo Gose, Sir Leo Gose. Tulason mo si mais. Ikaw, Ram. Ay, hindi na magrason. Bitso namit naman ni Sir Danny Agpalo to sa New York. Sige doon. Sample si Reiki Armintia family. Lanson mais. Lanson mo si mais. Para ma-convince man si Joji Borbano, Tita Ambing Kabasak, si Ma'am Gingging Havilosa, Sir William Sapanta, Liam Will, si Angel, si Ran Sabilosa, nga magbakal bla? Liwat be, sample! Okay, Dad. Sige doon, liwat! Lanson mais. Doon na ipit ya ikog mo. Ano paged? Suman. 11 pieces. 11 pesos? Puto. 18 pesos per piece. Kasaba Delight, 13 pesos per piece. Kasaba Biko, 13 pesos per piece. Kochinta, 11 pesos per piece. Puto Maya, 11 pesos per piece. Suman Biko, 16 pesos per piece. Kasaba, 16 pesos per piece. Ayay Makik, 151 per box. Egg pie, 61 pesos per box. Yun ko ang buko pie. Ang buko pie namin, no? Buko pie subong. Away? Mahal? Mahal gani. Ang nang palang eh. Mahal garing. Tsaka pa sa uton mabakala. Pay may dyan sa Ethereum. May gani, pero mangita pa kami dito na. Da. Kimpaw, 13 pesos per piece. Banana cake small, 7 pesos per piece. Kagang banana cake big, 13 pesos per piece, kagi 5 Sige, si Sir Dexter Lorilia sa Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo, Sir Danny Agpalo, Franklin Uy Espinosa, Marhi Balo, Romar Pangilan, Rhea Pondivida nagapamati sa imo. Thank you, Sir Ram. Amo ini ang latest presyo subong kang kakanin dire sa Iloilo Central Market. Dektalis may patrol ko po si K5 Karen Badilla. Ini naman si K5 Ramilo Palek para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo
K5 News FM. Sir Warren Rojo, kay Manong Iñaki Cueva, Tatay Esra Swedi, kay Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot Soloso, kay Ma'am Laura Sumagaysay, Ma'am Mimi Lapating Branya. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday. Advance birthday greetings kay Dr. Evangeline Doc Daday Baez Berdejo Boss. Ay kita program rumaan mo. Dok, abansyon ko ang panamyaw sa imo. Dr. Evangeline Doc Daday Baez Berdejo, para sa inyong dental needs. Pakitaan nyo si Doc Daday. Birthday niya boss sa January 11. Dr. Daday Baez Berdejo, the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord makes His face to shine upon you, be very gracious to you, turns His face towards you and give you peace. Stay healthy, stay faithful, and stay lovely. Dok, salamat gid sang imong pagpalangga sa akon, sa amon. Long life and breakthrough blessings will come your way. Big transaction naman, Dok, this month, next week. Miyerkules next week. Kay Tita Nick Guardialo Berdejo, birthday niya man. And Sir Jan Berdejo. Ang oras, 6:03 na sa aga, Philippine Standard Time, Balitang K5 sa umaga. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin. Blessed morning kay Sir Bambo Durendes Nava sa Dumangas. Kasanag, kagkaisog, integridad, kapasidad, kagkapisan. Matinlo ang ngalan, sigurado ang ikasarang. Kay Nava Dumangas ang una. Sir Bambo Durendes Nava the fourth. Kay Kong Bebot Nava, kay Ma'am Ding, and Sir Rami Ramos sa Pulau Dumangas, good morning. God bless Sir Bambo Durendes Nava. Good morning. Kay Nava Dumangas ang una. Good morning, Sir Bambu. Nestor and Toto RJ Tabugo. Happy birthday from Sir Nerio Tabugo. Jonas Saldo Romar Pangilan. Kay Mr. niya, belated happy birthday. Marjorie Lago Piape. Marjorie Lago Piape, good morning. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Pagpamati sa DTX 500 Morning News, Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa agalabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX 500. Pasami ka bala nagaugtas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasi nga pagtingulan. Kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangpawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundo Tausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix.
Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rina Permi lang hulong akong ulo. Sang nagtesting man ako. DTX Coffee Mix panami gid sang pamatyag. Nadula na ang hulong sang akong ulo. Salamat gid DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Dali si Jade, ang una yan, niwang-niwang sa akin. Wala gid ko gana magkaon. Kag sagay lang ko ubo, hilana. Ginsulayan ko pa ang Mighty C. Kag 1 capsule, 310. After 1 week, namin gid ang akong nga pamilya. Salamat sa Mighty C. Mighty C. Mabaka mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sang tampad nga serbisyo publiko, magadulong sang mga balita kag impormasyon nga wala sang may ginaapinan, serbisyo nga matuod gid lamang. Ini si K5 Ray Espeha Umalay sa Iloilo K5 News FM. Sporebiotics, ang best friend sa mga kababaihan. Sporebiotics, gina-maintain ang pH level sa feminine area. Sporebiotics, ginatap na ang fungi nga nagatugas ang fungal infection kag UTI sa mga babayi. Confident ka sa klinika Sporebiotics. KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition Iloilo City. Luyag mo ba lang nga magbisita kag maghatag sang kasadyahan kag papremyo ang K5 News FM 88.7 sa inyo nga kapistahan sa barangay? Magkadto lang sa istasyon sang K5 News FM Iloilo ukon mag-message sa amon official Facebook page agud mag-inquire kung paano kami makakadto sa inyong nga barangay. Masinadya kita mga ka-K5 sa KKB Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. KKB na! K5, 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 K5 Ray Espeha Umalay. K5, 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 K5 Ray Espeha Umalay. CK5 Ray Espeha Umalay. Mabuot, mabinuligon, maalam, may prinsipyo, tampad kag may panindugan. Gani siya ang aton dapat suportahan. Si K5 Ray ang aton gid nga tandaan. Itipong ta, hindi ta siya pagkalimtan. Palangga niya ang kabataan, paborito siya sa katigulangan. Mga boto tanon, hindi niya pagpapayan. K5, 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 K5 Ray Espeha Umalay. K5, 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 K5 Ray Espeha Umalay. Yari naman ang pinakasadya, pinakamaduagon, kag pinakadako nga festibidad sa syudad sang Iloilo, ang Dinagyang 2025. Igadulong sa inyo sang K5 News FM News Team ang mga pinaka-importante nga update at pinaka-init nga mga balita na hanungod sa sitwasyon sang syudad sa kasadyahan kag ilabi na sa pagsambuha sang 8 katribo sa Ati-Ati Drive Competition. K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage Enero 26, 2025 88.7 sa inyong mga radyo kag live sa aton official Facebook page K5 News FM Iloilo 88.7 K5 News FM Dinagyang 2025 Special Coverage. Iloilo, viva Señor Santo Niño, alabera, Iloilo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow!
may puso. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Las 6:12 sa aga, oras dulong sang D3 Bayo kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa DTX 500 Morning News. Biyernes na, Enero 10, 2025. Mga ka-K5, mabatian kita sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatyan man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan, kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si ka K5 Alex Escalante. Sa headlines, kinadulong sa kaalawan sang DTX 500. Puno sang antioxidant materials nga nagabulig sa paghatag sang protection sa DNA gikan sa oxidative damage, himo sa amargoso kag di-sugared, sugarcane extract powder ukon pinuga nga panit sang tubo para sa mga may diabetes, liver kag kidney problem. Magtumar sang DTX 500. The story of the day. The story of the day. Mag-amay nga Jojo kag Junjun Pinoy ginabsuelto sang Sandigan Bayan sa kaso nga Grab. Balitang lokal. Siyam ka competing tribes sa kasadyahan sa Kabanuhanan 2025 nagpakita sa ila patilaw nga performance sa opening salvo. Samtang 8 ka ati-ati tribes magapakita man sa performance karon sa hapon. Balitang lokal. Banwas ang Kalinog Iloilo yara sa red category sa election areas of concern. Balitang regional. Monokan country sa Bacolod i-demolish. DTX 500 Morning Newscast. Anay Negros Oriental Governor kag Congressman George Arnaiz hindi pabor sa pagpahalin sa pwesto kay Vice President Sara Duterte Carpio. Balitang National. Balitang National. Resulta sang eleksyon sa Mayo mangin mas madasig suno sa Commission on Election. Balitang National. Balitang National. Kapin 200 million o kon 200,000 ka mga deboto nakigbahin sa Translasyon 2025 sa Quiapo Church. Balita International. Pungsod Lebanon magahiwat sang election. Balitang Negosyo. Trade deficit sang Pilipinas malapit na sa $8 billion. Balitang Sports. Filipino tennis player Alex Ayala na pierde sa Australian Open. Balitang Entertainment. Veteran actor Vic Soto
nagpasaka sang kaso kay Daryl Yap pangod sa Pepsi Paloma movie. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ido nga nadula, nabalik saya amo matapos magsunod kag naglagas sa maghagugma nga naga-date dito sa Ilocos Norte. Kapalingad singad pagurong Ido, no? Along kamo sa mga magkagugma, nagatosik-tosik kamo, naga-date kamo. Ha, bisa ng Ido. Muna ba lang don't trust even the walls have ears. Nasa East Just E7 na sa aga, Sir Butch Prudente. Sir Butch Prudente, Ma'am Zinaida Cao Manikan. Sir Felix Singzon sa Zone 7, Kalumpang Molo. Ma'am Freda Sarmiento, Sir Joel Finolan Fuentes. Pangapena, DTX Coffee Mix. The story of the day. The story of the day. Balitang National. Balitang National. Ang top story of the day ginatulong sang DTX 500. Ginbasura sang sandigan bayan ng kaso nga graft kag falsification batok kay Anay Vice President Jejomar Kabawatan Binay kag bata nga si Anay Makati City Mayor Jejomar Irwin Binay Jr. kag iban pa may kang tanan sa pagpatindog sa Makati Science High School building humalin 2007 tubtub 2013 base sa 86 ka page resolution sa December 2024 gin-grant sang Sandigan Bayan Special 5th Division aila demurrer to evidence kag ginbasura ang 13 ka criminal information para sa graft kag falsification kag ginpasaka batok sa ila. Sunod sa korte nga napaslawan nga mamabatud-an sang prosecutors ang tanan nga kaso base sa ila nga mga ebidensya. Bangod sini, igabalik man ang piyansa nga ginbayad sa mag-amay nga Binay kag kakaso ng whole departure orders kag gin-issue batok sa tanan nga respondents sang kaso. Madumduman nga sang tuig 2018, ginkasuhan sang ombudsman si Binay kag ang iyabata bangod sa manomalia nga procurement process sa pagpatindog sa Makati Science Building nga nagabalor sang 17.4 million pesos kag mga ginaligar irregularities sa procurement sang construction services nga nagabalor sang 1.3 billion pesos. Nasa East Just in 9 na sa aga, Ma'am Chenny Lianyo Jimenez, Sir Hernie Jimenez sa Ulanguan, San Enrique. Pangapena, DTX Coffee Mix kay Mayor Jerome Bigornia Diocos sa Dumangas, Iloilo. Alas 6 Just in 9 sa aga. Balitang Lokal. Balitang Lokal. Some ka-competing tribes sa kasadyan sa Kabanuhanan 2025 nagpakita sang ila patilaw nga performance sa opening salvo kahapon. 8 ka matribo sa ati-ati magapakita man sang performance karon sa hapon. Jenny Rose sa report. Pagtumaas ng manipis nga ulan ang opening salvo sang kasadiyahan sa Kabanuhanan 2025 kahapon nga adlaw Enero 9. Nagumpisa ang pagpasundayag sang ila patilaw nga performance sang siyam tanan ka makasadiyahan tribes alas 3 kahapon nga adlaw. Ginpasiraduhan naman sa trapiko ang mayor nga dalanon sa Iloilo City ilabi na sa Molilone, Snart kag J. Ambasa. Kasubong sang kinaandan nagdagsa ang madamo nga tawo sa syudad agud maglantaw sa opening salvo sa kasadiyahan sa Kabanuhanan. Ang siyam ka mga tribo ang nagpaindis-indis sa kasadiyahan sa Kabanuhanan 2025 amo ang Banaag Festival sang Anilaw, Kaeng Festival sang Leon, Tawili Festival sang San Rafael, Hinugyo Subidadunay Festival sang Kalinog, Tinuong Festival sang Kabatuan, Cry of Helicon Festival sang New Lucena, Tangyan Festival sang Igbaras, Hawas Festival sang Dumangas kag Tultugan Festival sa Banuas sang Maasina. Samtang lauma naman buwas nga adlaw ang opening salvo para sa Tinagyang Highlights 2025 nga hiwaton sa Enero 26. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 Akarang. DOT-6 nagapang-agda sa mga turista sa pagbisita sa Western Visayas para sa ati-atihan kag Dinagyang Festival. Ka-K5, Kim Kaluyo sa report.
Ginaagdas ang Department of Tourism at DOT Western Visayas ang mga turista nga magbisita sa Rehiyon 6 sa bulan sang Enero para sa mga kilala nga festivals. Angot diri na talana sa Enero 10 to 19 ang mga aktibidad para sa Ati-Atian Festival sa Kalibo Aklan. Samtang sa Enero 24 to 26 naman ang mga kahiwatan para sa Dinagyang Festival. Nagpahanumdum naman ang nasambit nga talatapan sang safe kag responsable nga pagbiyahe o travel pinaagi sa pagpadulong sa mga DOT accredited establishments para sa pagatiniran. Nahibaluan nga Enero 9 ang opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan, kag Enero 10 naman ang opening salvo sang Dinagyang Festival 2025 sa siyudad sang Iloilo. Report nagikan sa syudad sang Iloilo, ini si K5, Kimbon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Sa 6:22 sa aga, isa kagatos ka mga pulis i-augment sang Iloilo City Police Office para sa opening salvo sang Dinagyang Ati-Ati Tribes Competition subong nga adlaw. Ma'am Karen sa report. Mga ka-K5, may gindugang ginatos ka police personnel ang Police Regional Office 6 o kon PRO 6 sa Iloilo City Police Office o kon ICPO nga gin-augment sa opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan kag Dinagyang Tribes Competition sa subong nga tuig 2025. Nahibaluan nga alas 3 sa hapon nag-umpisa ang kasadyahan sa Kabanwahanan Enero 9 kag sa amuman nga oras Enero 10 ang opening salvo sang Dinagyang Tribes Competition. Suno kay ICPO Director Colonel Kim Ligada nga ang ginatos ka personnel ang para lang sa duha ka adlaw nga opening salvo agon masiguro ang safety sang publiko. Madumduman nga ginpahayag naman ni PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangking nga may 2,000 ka pulis ang i-deploy sa syudad sang Iloilo para sa adlaw mismo sang Dinagyang Festival 2025 sa Enero 28. Samtang nagpaindis-indis sa ila performance sa opening salvo sang kasadyahan sa Kabanwahanan ang Kaing Festival sang Leon, Banaag Festival sang Anilaw, Hawas Festival sang Dumangas, Tawili Festival sang San Rafael, Tangyan Festival sang Igbaras, Tinuong Festival sang Kampatuan, Tultugan Festival sang Maasin, Cry of Helicon Festival sang New Lucena, kag Hirinugyaw Sukita Tunay Festival sang Kalinog. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news. Ginaprubahan sang sangguniang panalawigan ang 5 ka mga resolusyon nga ginbalay sang Committee on Public Order and Security bilang lead committee nga ginapamunuan ni 2nd District Board Member June Mondihar kag Committee on Infrastructure nga ginapamunuan naman ni 4th District Board Member Lando Destura angot sa mga nakita nga issue sa Ungka Flyover. Ining kasunod sa ginpatigan nga regular sessions sa sangguniang panalawigan kag pila ka mga ginpatawag nga hearing sang duha ka mga committee ba. Angot diri nagalaom ang natungdan nga paagi sa nasambit nga mga resolusyon, hindi na maliwat ang mga insidente sang pagkahulog sang debris sa lugar kag pagkadanlog sang mga motorista. Las 6:25 sa aga, oras tulong sang pre-bio coffee. Ginpaidalom sa red category kon hotspot ang Banwa sang Kalinog, Iloilo para sa May 2025 midterm elections bilang election area of concern. Sandig sa Commission on Elections, may pila ka faktor o kon balasihan nga nakita kaangay sang seryoso o kon posible pamahog dala sang mga rebelding nga grupo sa bukid kag political rivalry. Samtang siyam naman ang yara sa orange category, 7 ang yara sa yellow category, kag 116 ang ginpaidalom sa green category. Sa dugang pang balita, Local Public Employment Service Office sa Capitol, may bag-o na nga opisyal. Yari ang report. Ginaprubahan sa sangguniang panlalawigan ang appointment ni Miss Cynthia Dario bilang bagong head sang Public Employment Service Office o CONPESO. Ining kasunod sang pagpadala sang sulat ni Iloilo Governor or 3rd Officer Jr. sa katapos sang Provincial Board nga nagahingyo nga aprubahan ang pag-appoint sini kay Dario bilang pinuno sang nasambit nga opisina. Base sa sulat sang gobernador, si Dario ang kwalipikado sa tanan nga mga kwalifikasyon kag wala man sang diskwalifikasyon kag deserving sa posisyon. Gilayo naman nga nagpasar ang SP sang resolusyon angot sa appointment ni Dario. So, Madam Chair, for B-1-8,
I move for the concurrence of appointment of Ms. Cynthia P. Dario for the provincial government as provincial government department head of the Public Employment Service Office. I so move. So moved and give second to the motion. Second, unanimously seconded. Inisig ka K5, Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagkalingawan sa Iloilo. K5 News FNM. This news is brought to you by sa aga, Philippine Standard Time, oras dulong sang DTX 500 kag D3 Bayo. Nakalabot na sa opisina ni Mayor Mark Plagata Palabrica sang Bingawan, Iloilo ang ginapahayag paghimulos sang 13 anyos nga solterito sa 6 katuig nga bata sa mga banwa. Sunod sa alkalde, hindi ini makahatag sang anuman nga detalye angot sa kaso bangod mga minor de edad ang naulamid apang iya ginapasiguro nga maghatag sa biktima sang hustisya kag masunod naman ang layi sa pag-uyat sa minor de edad nga ginapahayag naghimulos. Nagka-coordinate man ang alkalde sa pulis kag sa iban pa nga agency agon masiguro nga insakto ang pag-uyat sa mga kaso. Sandig sa viral video nga ginlugos sa katubuhan sang 13 anyos nga lalaki na may sukbit pa nga pinuti ang 6 katuig nga bata nga iya man lang kasilingan. Si Mayor Mark Plagata Palabrica. Subong man sa Bingawan na Municipal Police Station. Pag nagbili lang kita sa instruction sa ato ng SWDO pag Chief Police nga dapat maprotektahan ang biktima at the same time mataga no sa hustisya and dapat sundon man ang layi kay manti may nag-cover nga dira nga layi sa juvenile justice and welfare system naton. Sa kaangot nga balita lokal, magapatawag sang isa kapag sinapol si Bingawan Iloilo Mark Palabrica o POD si Bingawan o kon ang Bingawan Municipal Police Station, Municipal Social Welfare and Development Office o kon MSWDO kag Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Agod istoryahan ang ginaaligar pagpahimulos sang 13 anyos nga solterito sa isa ka 6 katuig nga bata sa nasambit nga banwa. Sunod kay Mayor Palabrica, nagmando na ini sa PNP kag sa MSWDO nga uyatan sang maayo ang nasambit nga kaso agud nga mahatag ang hustisya sa biktima kag masunod naman ang layi sa paghatag sang intervention sa 13 anyos nga solterito. Dugang pa sa natungdan nga dapat nga protehiran ang magtimbang nga bahin bangod nga pareho lang ang mga ini nga menor de edad. Aw diri nagpadala man sang imbitasyon ang alkalde sa Regional Anti-Cybercrime Unit sang Police Regional Office 6, Regional Juvenile Justice and Council kag ang Legal Office sang Iloilo Provincial o kon Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO agud nga mahatag ang dugang nga inputs sa nasambit nga kaso. Si Bingawan Iloilo Mayor Mark Palabrica. Las-6:30 sa aga, gilayon nga nakapiyansa ang magtiya nga lakip sa mga ginatudlo sospetsado sa pag-hold up sa mga personnel sa Coca-Cola Bottlers Philippines sa Barangay Santa Fe, Pilar Capiz. Siningkaron lang. Sunod kay Police Major Rachel Garnica, gin-confirm sini nga napasakaan sang kasong robbery in band ang mga sospetsado nga sanday John Francis Daquilanya kag G. Marie Daquilanya, mga residente sa Barangay Hibato, Dumaraw, Capiz. Matapos mabasak ang kaso sa fiskal, nakapiyansa magtiya sang 200,000 pesos para sa ila temporaryo nga kahilwayan. Sa dugang pa nga balita, local driver kag ang kasini pilason matapos maaksidente sa motorsiklo sa Banwa sang San Dionisio. Kag K5 Ridjan, Bataanon, Saripo. Pilason ang driver kag ang angkas sini matapos nga madisgrasya sa motorsiklo nga ila ginasakyan sa barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo alas 5:30 sang hapon, Enero 9, 2025. Sa interview sa K5 News FM Sara kay Police Captain Edward Villanes, Chief of Police sang nasambit nga Banwa, ginkilala ang driver kay Jonathan Pacumba, 51 anyos, kag ang angkas sini nga si JM Amistoso, 11 anyos, nga lunsay mga residente sang barangay Kubay, San Dionisio, Iloilo. Dugang
Kumpanya halin ang mga biktima sa barangay Tamangi sa amo nga banwa kag pakadto na kuntani sa barangay Kubay sang nakalabot sila sa madanlong nga bahin sang dalan sa barangay Bagakay sa rason sang ila pagkadisgrasya kag paglapaw sini sa nasambit nga dalan. Nag-agom sa mga pilas sa naglain-lain nga parte sang ila kalawasan ang mga biktima nga gilayon nga gindala sa Sara District Hospital para sa nagakaigo nga pagbulong. Yara naman sa kustodiya sang San Dionisio MPS ang motorsiklo ni Pakumba para sa nagakaigo nga disposisyon. Ako si ng araw batong bataanon para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa 5th Distrito. K5 News. This news is brought to you. Sa Molo, lalaki nga ginaligar naglumpat sa suba yara na sa hilway nga kahimtangan. Ka K5 Aaron Lloyd Refuyol sa report. Lalaki nga ginpahayag na nagsasasat ko magluwat pakuntani sa suba, lalaki na rescue sa mga residente sa distrito sa Molo. Okay. Wala sang bayo. Sumaka sa atop sang Tagbalay. Kaginaligar tuyo kuntani maglumpat sa suba sang barangay San Juan Molo. Ining nangin senaryo nga nagpukaw sang atensyon sa mga residente. Alas 9:30 sang gabi Enero 9, sang natukiban nga si alias Dodoy legal ang edad, ang yara na sa atop sang Tagbalay. Nagtugay ni sang kagugmat sa mga residente, rason nga nagresponde ang kapulisan, medical responder kag rescuer. Sa interview sa K5 News Team kay Kagawad Marites Mabunay, sang Katarigban Molo, nga kabulig sini si alias Dodoy sa negosyo sini nga kalanan, sa sulod na sang 15 katuig pero subong lang sini nakita ng sitwasyon ni Dodoy. Base pa kay Kagawad Mabunay, kahapon Enero 8, ulihin nga gabi sang namatyan sa ilang barangay, kag nagainom-inom diri si Dodoy. Natingala siya nga wala ini nakabalik, ago niya magpulig magpreparar sang lutoon sa iya nga negosyo. Tubtub nakalabot kay Kagawad Mabunay ang sitwasyon ni Dodoy. Suno pa sa impormasyon sa lugar, si Dodoy ang gikan sa San Juan, nag-inom kag nangihi sa kilid sang tulay, pero sumala ang tapak sini kag nahulog sa suba. Tubtub nakasaka si Dodoy sa atop, bangod sa kakulba nga sakiton siya sa pumuluyo, pero nahulog ini kag nagkasangit ang alatrasan sa barbed wire sa pader. Oo, nag-inom siya. Upo na kami gani. Ikatuang ko sa launa, midya. Pulaw-pulaw siya. Uli, malakat na kumapasuper. Nagwa naman siya. Nag-inom. Pagbalik, wala na siya. Nagkalto sa migo, yaguro. Mga ka-K5 nakangkon siyang pilas na walang TLC Dodoy. Kag tirayo naman siya nga gindala sa Iloilo Doctors Hospital. Kag karon siya na ay napulong. Samtang yara naman siya sa maayo nga kondisyon. Balita nagikan sa distrito sang Molo, ako naman si K5 Aaron Refoyo. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko kang kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita. Las 6:34 sa agas sa Pilipinas. Sa katapusan nga balita lokal sa Good News, indaog ni Gwen Hilyada sang 2nd Street, Lawaan Village. Palantang haro sudad sang Iloilo ang 10,000 pesos sa monthly draw sang Suki Ayuda Promo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Second prize nga 5,000 pesos ang ginbato ni Eileen Escosa sa Barangay San Pedro Molo, sudad sang Iloilo. Third prize winner, nagbaton sang 3,000 pesos si Florence Civiliano sang Igbinangon, San Joaquin, Iloilo. Nagbaton sang tag 1,000 pesos nga cash sanday Ma'am Maricel Baluro Casiple sang Balabago Haro, sudad sang Iloilo. Jerry Romero sang Gimaras, Melka Nasita sang Dawog, Miagaw, Iloilo. Jomili Leisa sang Kalinog, Iloilo. Ronnie Pilaes sang Barangay Baybay Sur, Miagaw, Iloilo. Perla Mindoro sang Kirayan Norte, Miagaw. Faith Katipunan sang Barangay Hibyoan, Tapas Capiz. Bermay Bakuya sang Barangay Alakaygan, Banati, Iloilo. Norberto Muzones Sr. sang Barangay Barasan Este, Santa Barbara, Iloilo. Concepcion Tosino sang Barangay Kilayan Sur, Miagaw, Iloilo. Susana Palmes sang Pasay National High School sa Pasay City. Imelda Lico sang Poblasyon Ilabud, Pasay City, Iloilo. Pagdaog sang DTX Coffee Mix sanday Mary Grace Alderete sang Ungka 2, Pavia, Iloilo. Judith Posa sang Haro, sudad sang Iloilo. Lando Ladublan sang Nabitasan, La Paz.
Telma Ardonia sang Zone 2, Barangay Santo Niño Sur, Arevalo, Syudad sang Iloilo, kag Ronnie Sulina sang Barangay Bacau, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Tagdaog sang DTX Beauty Soap, Sanday Mary Vic Nyogan sang Barangay Cubay, Megaw, Iloilo. Arturo Palmes, Helen Arbigoso sang Haro, Syudad sang Iloilo. Hiniel Jimenez kag Trinidad Pagayona sang Pasig City. Tagdaog sang Pray Bayo Coffee, Sanday Sinaida Villasoto sang Barangay Bakong, Dumangas, Iloilo. Maria Luz Oyako sang Commission Civil Street, Haro, Syudad sang Iloilo. Blair Matuliano sang Divinagracia, La Paz, Iloilo City. Ramon Alarma sang Barangay Cubay, San Enrique, Iloilo. Kag Joyce Roxette Gukana sang Dungon C, Mandurriao, Syudad sang Iloilo. Sa mga nagapamati, ang mga nagakonsumo sa mga produkto sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, padayon sa pagbakal sa inyong mga food supplement, kay sa single purchase valor 500 pesos, may coupon ka makapasakop sa Big Time Radio Promo, Suki Ayuda Promo sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Las 6:37 sa aga. Balitang Regional. Bantog nga Manokan Country sa Bacolod i-demolish Carla Defensor sa report. Natalala sa Enero 13 ang patigayunon nga pre-demolition conference sa City Legal Office kaupod sa Bacolod Housing Authority sa mga barangay officials sa Barangay 12 angod sa pagahimuon nga demolisyon sa mga panimalay nga yara sa likod sa Manukan Country. Sa interview kay City Legal Officer Attorney Carol Joseph Chu, pagahimuon ini agud istoryahon ang paghalin sa lugar sa mga 22 ka mga nabilin nga pamilya sa likod sa Manukan Country nga apektado sang demolisyon. Suno pa kay Chu nga ginatagan ni Mayor Albi Benitez ang mga pumuluyo nga apektado sang demolisyon sa nagakaigo nga oras para makasaylo sa iba nga lugar kag sambulig pinansyal para makasugod sang ila panibago nga pangabuhi. Dugang pa ni Chu, nakatala na nga sa Enero 28 ang paghalin sa mga pumuluyo sa nasambit nga lugar. May dumduman niya sang nagligad nga tuig, ginpaiway ni Mayor Albi Benitez ang natala na nga demolisyon agud makasaulog sang Pasko kag bagong tuig ang mga apektado nga pamilya. Report gikan sa Bacolod City Government Center. Inis ka K5 Carla Defensor para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros. K5 News FM. 10 cities tukuron sa Negros Occidental. Ka K5 Abigail Fuentes sa report. Nakakalana na magsapol si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga directors ng Office of the Civil Defense kon OCD agud matalakay ang plano sa pagbutang sang 10 cities sa probinsya. Madumduman nga ginpahayag ni OCD Western Visayas Regional Director Raul Fernandez nga mas luyag sini nga magtiner sa mga 10 cities sa probinsya ang mga pumuluyo nga yara sa guwa sang 6-kilometer danger zone sang Bulkan Kanlaon nga ginpadikam o kon ginpapauli sa ila mga puluyan sa mga local government units o kon LGUs nga apektado sa bulkan sumugod Miyerkules nga adlaw Enero 8. Angot sini, luyag may buluan ni Governor Lacson kung paano ma-maintain ang mga 10 cities sang probinsya kag diin kuhaon sang OCD ang pondo nga 15.3 billion nga magalawig lamang sa sulod sang 30 ka adlaw para sa mga maapektuhan kung magsaka sa Alert Level 4 ang Bulkan Kanlaon. Sa separado nga interview kay OCD Negros Island Regional Director Donato Sermeno II, iyagin pahayag nga mayara sang ipahamta nga 10 cities sa syudad sang Himamaylan. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Fuentes. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros, K5 News FM. 500 Morning Newscast. Anay Negros Oriental Governor kag Congressman George Arnaiz hindi pabor sa pagpa-impeach kay Vice President Sara Duterte Carpio. James Bandoquillo sa report. Niniwala si dating Negros Oriental Governor at dating Congressman George Arnaiz na hindi magtatagumpay ang impeachment complaint na inihain sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng K5 News FM, sinabi ni Arnaiz na mabilis na makakalap ng mga pirma ng mga kongresista ang Kamara para itulak ang articles of impeachment sa Senado, gaya ng ginawa noon sa impeachment complaint laban kay dating Pangulong Joseph Estrada na napakadali. Ngunit sinabi ni Arnaiz na natatakot ang mga kongresista na maghain ng impeachment
impeachment complaint dahil sa pangamba na hindi bumuto ang mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na nakatakdang magsagawa ng nationwide peace rally sa Enero 13. Bukod pa riyan, dagdag pa ni Arnaiz na marami pa rin ang mga Duterte supporters kaya hanggang ngayon ay nagdadalawang isip ang mga kongresista na itulak ang impeachment complaint sa takot na baka hindi sila iboto sa darating na halalanda. Kahit si Arnaiz ay namumuhay na bilang private citizen, ay hindi pa rin sang-ayon sa planong pagtanggal kay Vice President Sara Duterte bilang Vice Presidente ng Pilipinas. Ang balita mula sa Q5 News FM 97.7 Dumaguete. Ako si Q5 James de Trebayo Bandukilyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publikong Kalingawan sa Negros, Q5 News FM. Top 1 most wanted person sa Central Luzon arestado sa Nueva Ecija. K5 Ruel Tarayaw sa report. Arestado ang isang lalaki na top 1 most wanted person sa Region 3 na sangkot sa kasong pagpatay matapos masukol ito ng mga otoridad sa ikinasang manhunt operation sa barangay Mayapiab Sur, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Batay sa ulat kay Central Luzon Police Director Brigadier General Redrico Maranan, nakilala ang nadakip na sospek na si Brian Avella Brigole na sa wastong gulang na top 1 most wanted person sa gitnang Luzon sa kasong murder. Nasukol ang sospek makaraang maispatan ito ng mga otoridad sa lugar kung saan naaresto ang akusado sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng korte. Walang inirekomendang piyansa ang korte laban sa akusado na humihimas na ngayon na malamig na rehas ng bilangguan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500, ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit. Uminom ng DTX 500, the super antioxidant capsule. Ito si K5 Ruel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at kasiyan sa buong Central Luzon, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. Las 6:43 sa aga, Philippine Standard Time. Sa detalye sa mga balita nasyonal, ang balita ginadulong sang D3 Bayo. Ginpahayag sa Commission on Elections nga ang election result sa May 2025 elections ang mangin mas madasig. Kagiga-transmit gilayon pagkatapos ng voting hours sa Mayo 12, 2025. Suno kay COMELEC Chairperson Attorney George Erwin Garcia nga tinutuyo sining nga matap na ang posible hacking kag allegations ng early transmission sang poll results. Ipahayag sa opisyal nga hindi makatransmit sang result sa PPCRB, NAMFREL, majority kag minority party sa central servers ng COMELEC, media server kag canvassing centers kung wala pa ang alas 7 sang gabi. Dugang pa sa ang opisyal nga nakaprogram sa tanan nga gamiton nga servers kag consolidation systems nga hindi ini magabaton sa election results kung wala pa ang alas 7 sang gabi. Sa dugang pa nga balita national, nagdangat sa 192,400 ka mga deboto ang yara malapit sa minor basilica sa National Shrine of Jesus Nazareno o Quiapo Church sunod sa Nazareno Operations Center. Nagsugod ang 2025 translasyon sang nagbiya ang imahe ni Jesus Nazareno sa Quirino Grandstand. Las 4:41 sang kaagahon kag nagsugod ang parada sa Concepcion Aguila Street kag may ginasunod nga 5.8 kilometer route pabalik sa simbahan. Una nga magabalay ang imahe o kung magalabay ang imahe sang San Sebastian Church para sa dungaw kung ang imahe sang parokya ni Nuestra Señora del Carmen agin pagwa agod nga maglagaw o kung maglantaw sa nagalabay nga Jesus Nazareno. Las 6:45 sa aga sa katapusan nga balita national, ang balita ginadulong sang pre-bio coffee. Ginanunsyo sang Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAP ang 12.4 billion pesos nga balor sa investment para sa improvement sa airports kag air system upgrades subong nga tuig. Nagpain ang CAAP sang 10.6 billion pesos para sa civil works kag 1.8 billion pesos para sa equipments kag system upgrades nga ipatuman sa subong nga tuig 2025. Sunod sa agency ang civil works kag system upgrade ang naka-align sa mission nga mangin moderno ang aviation infrastructure kag mapabaskog ang global competitiveness sa aviation sector. Nag-operate ang CAAP sa kapin 40 ka airport sa bukos nga pungsod kag nagapatuman sang rules and regulations kag kasuguan para sa air transportation.
6:46 sa aga, oras tulong sang DTX Premium Coffee. Balita International. Ang balita sa luwasang pungsod ginadulong sang Mighty Sea sa Lebanon. Ginalauman sang Lebanese lawmakers nga magapili sila sang bagong presidente matapos ang masobra duwa ka tuig nga pagkabakante sang posisyon agud masolusyonan na ang financial crisis sang pungsod. Suno kay Army Chief Joseph Aoun, frontrunner sa ang maga-oversee sa madasig nga deployment sang army agud mapatuman ang pagpauntat sang giyera sa South Lebanon. Wala sang presidente ang Lebanon humalin nga nagtakop ang termino ni Michael Aoun sa Oktubre 2022. Samtang makapila naman ka beses kay gintuyo nga magpili sang pagka-presidente apang napaslawan ini kasulod sang pagpamalabag sang parliament kag pro kag anti-Hezbollah blocs. Sa katapusan nga balita international sa Amerika, ginkansela ni US President Joe Biden ang natala ng biyahe padulong sa Italy agod nga magtutok sa federal response sa wildfires nga nagluntad sa Los Angeles. Nahibaluan nga nahalitan ang ginatos ka mga panimalay kag linimo ka tawo kag nag-evacuate ang mga ini. Nakigsapol naman si Biden sa mga pulis, fire kag emergency personnel. Natala na nga magapadulong kontani si Biden sa Italy para sa iya katapusan nga overseas trip bilang presidente. Alas 6:47 sa aga, constipated ka, tomar Clinica Spore Biotics. Clinica Spore Biotics. Balitang negosyo. Ang business news ginadulong sang DTX Coffee Mix. Ipadalon doon sa imo breakfast ang mainit kag healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Nagdubo ang trade deficit sang Pilipinas sang November 2024 bangod sa mas madasig nga exports i-compare sa imports sa among nga bulan base sa data kag ginpagwa sang Philippine Statistics Authority. Base sa preliminary data sang PSA, Philippine Statistics Authority, napakita ngang balance sa trade sa goods ang yara sa $4.767 billion trade deficit sa November 2024 ang mas manubo ipaanggid sa $5.781 billion deficit sa Oktubre kag $4.7 billion deficit sa November 2023. Ang deficit nagapakita sang value sang import sang pungsod nga mas mataas sa export receipt samtang nakasaad sa surplus ang mas madamong export shipments sang sa pag-import. Na-record ang exports ang mga bulan nga yara sa $5.6 billion, nagdubo sang 8.7% gikan sa $6.231 billion sa November 2023 kag mas manubo sa $6.190 billion sa Oktubre 2024. Sa reference rate, 58 pesos and 47 centavos ang baylo sa isa ka US dollar, 60 pesos and 20 centavos ang euro, 40 pesos and 62 centavos ang Canadian dollar, 15 pesos and 92 centavos ang United Arab Emirates dirham, 64 pesos and 11 centavos ang Swiss franc, 71 pesos and 88 centavos ang pound sterling, 44 pesos and 17 centavos ang Singaporean dollar, 189 pesos and 66 centavos ang Kuwaiti dinar, 42 pesos and 78 centavos ang Brunei dollar, 151 pesos and 88 centavos ang Omani rial, 36 pesos and 25 centavos ang Australian dollar, 15 pesos and 94 centavos ang Israeli news shekel, 15 pesos and 58 centavos ang Saudi Arabian rial, 1 peso and 69 centavos ang Thai baht, 7 pesos and 97 centavos ang Chinese yuan, 32 pesos and 72 centavos ang New Zealand dollar, 82 pesos and 44 centavos ang Jordanian dinar, 12 pesos and 99 centavos ang Malaysian ringgit, 7 pesos and 51 centavos ang Hong Kong dollar, 40 centavos ang South Korean won,
1 peso and 65 centavos ang Turkish lira, 65 centavos ang Lebanese pound, 36 centavos ang Indonesian rupiah, 1 peso and 78 centavos ang New Taiwan dollar, 58 pesos and 56 centavos ang Bahamian dollar, samtang 3 pesos and 10 centavos ang South African rand. Blessed morning kay Ma'am Lilies Bacanto. Ma'am Lilies Bacanto, kay Ma'am Marofi Jimenez sa Iwa Pototan, Ma'am Bea Singguan Sonon, Ma'am Sally Cortuna, Sir Edwin Cortuna sa Badjangan, Sir Hermenio Heromiano. Tumar na kamo ha, D3 Bayo kag DTX 500. Balitang Sports. Sa ito nga balita sa inampang Filipino tennis player Alex Ayala, temprano pa nga nagpahuway sa Australian Open. Kay Enrico Sorita sa report. Nagpabutyag sa pagkadismaya si Filipino tennis star Alex Ayala matapos nga temprano pa ini nagpahuway sa 2025 Australian Open qualifiers apan nagpurmisa ini nga magabalik nga mangin mapag-on. Sa first round, naluto si Ayala ni Jane Fit sa Croatia sa score nga 7-5, 6-2. Naibuluan nga ikatatlo ni Kabes nga temprano pa nagpahuway si Ayala sa nasambit nga kompetisyon. Ang 19 anyos si Ayala ang yara sa ika-138 sa ranking sang Women's Tennis Association. Ang ini nga balitang nadulong sa insang Mighty C. Kung gusto mo healthy, inom ka mo sang Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Ini si Kaki5 Enrico Sorita Jr. para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Balitang Entertainment. Veteran actor Vic Soto ginkasuhan si Daryl Yap bangod sa Pepsi Paloma movie. Kay K5 Rachel Haka sa report. Nagpasaka ang veteran actor ka-television host na si Vic Soto sa kaso nga 19 counts ng cyber libel batang sa filmmaker nga si Daryl Yap matapos ginpagawa ang trailer sa movie na tuloy sa late 80s star nga si Pepsi Paloma. Nagkisa complaint ang prayer for moral damages nga nagabalor sa 20 million kag exemplary damages nga nagabalor sa 15 million. Naimaluan nga ang pangalan ni Soto ang unang gin-mention sa film nga The Rapist of Pepsi Paloma agin post online sa Enero 1. Ang ini nga balita ang ginadulog sa inyo sa DTX 500 Food Supplement. Agad nga malikawan ang cancer, hypertension, diabetes, kag iba't pang sakit. Para look young, feel young, and stay young mga ka-K5. Para sa mga updated nga balita sa showbiz, magtutok lang diri sa Showbiz Balita. Ini si ka-K5 Rachel Kapilitan Haka. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Ang balitang extra special ginadulong sang Mighty C kag D3 Bayo. Sa Lawag City, Ilocos Norte, nabalik sa iyang fur parents ang ido nga si Douglas matapos ngayon ang nagpalapit kag naglagas sa magkagugma nga sakay sa motorsiklo halin sa Lawag City, Ilocos Norte padulong sa Banwasang San Nicolas sa among nga probinsya. Sunod sa magnobya nga Denise Ann kag David nga halin sila sa Lawag City kag papauli na sa Banwasang San Nicolas. Nakibot sila sang may nagpalapit nga ido kag naglaga sa ila. Natayala man sila bangod nga wala gid maguntat ang ido bisan masobra na 3 ka kilometro ay ila pagbiyahe tubtob makaabot sa ilang banwa sa Banwasang San Nicolas, Ilocos Norte. Bangod sini ila na lamang gin hinakop ang ido kag ginpakaon kapag tapos gin post sa social media sa paglaom nga mabasahan sang tag-iya. Wala naman napaslawan ang magnobya matapos sa kig-angot sa ila ang tag-iya sang ido kag ila nahibaluan nga mas sobra na isa ka semana nga nadula si Douglas. Ako naman ang pasalamat sang fur parents ni Douglas nga nakabalik sa ila nga lugar. Ang ido ni may balatsagon man. Be kind to animals. Las 6:55 sa aga Philippine Standard Time, balitang K5 sa umaga.
For see, the day of the Lord is coming, the terrible day of his wrath and fierce anger. The land shall be destroyed and all the sinners with it. Pamati, mag-abot na ang adlaw sang Ginoo, ang adlaw sang kapintas, kag parte nga kaakig. Laglagon ang duta, hasta nga indi na maistaran. Isaiah chapter 13 verse 9. Ang pagpabugal sang tawo makalaglag sa iya, pero ang pagpaubos makapadungog sa iya. Balingag kag makahuluya ang tawo nga nagasabat nga wala anay nagapamati. Pride comes before a disaster, but humility comes before respect. Those who answer before they listen are foolish and disgraceful. Hulubaton 18, versikulo 12 kag 13. Proverbs 18 verses 12 and 13. This is the word of God. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Buwas nga adlaw, may mag-birthday ni Doc Daday. Maligayang bati sa iyong kaarawan. Advance birthday greetings kay Doc Daday, Dr. Evangeline Baez Berdejo, sang Berdejo Dental Clinic, dira sa Sambag Highway sa Haro, sa atubang sang Triumph kag sang Ford. Dr. Daday Berdejo, advance happy birthday boss. Kay Sir Jan Berdejo and Tita Nick Guardelao Berdejo. Doc Daday, enjoy your day! And happy birthday man kay Ma'am Jerilyn Hisugan Cabalias Buas. Best friend ni Ma'am Gretchen Davis Dihada and Sir Noriel Dihada. Ella May Lago Piape, Marjorie Lago Piape, Bea Singquansonon, thank you. Doc Daday, Tita Nick and Sir Jan Berdejo, happy birthday. Manong Rene Berdejo, good morning. Kay Sir Ronald Puda Sr., happy birthday. From Ma'am Raquel Gubatanga, Ma'am Annalyn Panes Agravante, Sir Kirby John Agravante sa San Enrique. Alas 6:58 sa aga, Philippine Standard Time, Balitang K5 sa umaga, or DTX Morning News, oras kinadulong sang Pre-Bio Coffee. Ted Aujero Francia kag Alex Escalante sa DTX 500 Morning Newscast. Inyo nabatian ang DTX 500 Morning News. Biyernes na, Enero 10, 2025. 25 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Kay Nene Carbon, thank you. Kay Ma'am Bea Singquansonon, Ma'am Evelyn Patriarca Bailon, kay Sir Jason Goles, happy birthday from Ma'am Evelyn Bailon, Sir Edwin Bacalso Gayonggorsa Jr., Pearl Cabarles, Tabsky Havillana Diaz, Urge Tiva Casigador, kay Sir Mike Moford, and Ma'am Edna Chiba Moford, and Elizabeth Casigador. Sir Urge Tiva Casigador, thank you sir. Ma'am Bings PhD, Mamayet Sapio. Kami ang inyo mga tagbalita, Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5, Alex Escalante. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa drama, kampyon